Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Here in Iloilo, you are watching and listening to DYFM Bombo Radio Iloilo, a commercial broadcast station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated and managed by Bombo Radio Holdings Incorporated as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with license to operate number DST-03044-2004. DYFM Bombo Radio Iloilo operates from 4 o'clock in the morning until 9:30 in the evening on 837 kHz in your radio dial with a power of 10,000 watts. DYFM Bombo Radio Iloilo Studio and Business Office is located at 6th and 7th floors of the Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, while the transmitter is located at Barangay Lobok, La Paz, Iloilo City. DYFM Bombo Radio Iloilo is operated and maintained by the following personnel duly licensed by National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology. Network Engineer Yena May Copio, Central Engineering Department Head Marte Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technical Supervisor Adolfo Trespecios Jr., Bombo Radio Iloilo Chief Technician Chris Helogo, Electronics and Communications Engineers Vicente Albert Cruz John Dave Sutasio, and First Class Radio Telephone Operators Nelson Baron and Norme Amonoy. DYFM Bombo Radio Iloilo is now signing on. May you be informed and entertained by watching and listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem to be followed by the Bombo Radio Philippines corporate song. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupin, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong pagkaw, ay nilalang ulan, awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wartawan mo'y tagumpay na nagdinig. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsita, tunay langit sa ating mo. Ang iligaya na pag may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We
We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. Because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue, adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. Bombo Radio. Paradyo Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 4. Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Report sa first edition sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Abril 13, tuig 2026. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga nagapanguna karon kag dalaguan nga mga balita. Police Regional Office 6 inatag nga mayara sa koordinasyon ng kapulisan sa BJMP kasunod sa ginpay nga ang source ng illegal nga druga nga ginakuhaan sa prisuhan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, istoryahan naton ining issue na tuhoy karon sa mga nagabulante. Kay may video clip nga ginapadala diri sa Bombo Radio nga dubli kara, no? When I say dubli kara, may duha ka side mga biyan sa nga istorya. Ang isa nagapakita sa matuntod nga senaryo, ang isa may luyag ihinago agud salbaron ang mapinot nga sitwasyon. Mga bulante, ginasulsulan, rason nga nagakinagamo, suno sa ila. Samtang mga nagabulante, hindi responsibilidad sa city government, suno naman sa konsihal sang syudad. Sa dugang pa nga mga balita, later on i-check nato ang pinakauling alakat sa nga panahon direktamente sa Pag-asa, Iloilo. Sa sining ginabantayan man iya nga kalain sa nga panahon kung sa diin na malaini siya kag kadako ang nga tsansa nga magsulod diri sa Philippine Area of Responsibility. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa Balita Nasyonal, rollback sa presyo sa nga gatong sa Martes na. Subong ang anunsyo sa Martes ipatuman, 20 pesos or 20 pesos kag 89 centimos. Amo iya ang pag-rollback sa presyo sa nga diesel. Samtang 4 pesos kag 43 centimos sabay naman sa nga gasolina. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kaga impormasyon, istoryahan ta presyo sa nga krudo hindi na mabalik sa 60 pesos kada litro, sandig pa sa Department of Energy. Kagagyera sa Middle East, nakaapekto naman sa mga street food, so nagmahal na kunong quick kagang tempura. US kag Iran wala nagsugtanay nga tapuson ang giyera. May mando man nga balabagan ang Strait of Hormuz sa nga Estados Unidos. Sa aton sini nga mga kabumbo kay hindi iya magsugot ang Estados Unidos nga magpadayon ang pang-extort sa Iran sandig sa mga tinaga ni President Donald Trump. Amo ni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombo Report sa first edition. Samtang sa aton sini nga mga kasimanwa mauna kita na sa pinaka good news sa tanan sini nga good news. No, good news sa tanan sini nga good news. Kabay pa kung tani banwa nga mo na ning panugod kag asod-asod ni pero sa gyapon daw bisan handom lang daw nagapangalang-alang kita bangod nga well updated man kita iya sa mga sitwasyon nga nagaklinabo dito karon iya sa Middle East, no? Hilabi pa sa karon banwa istoryahan taman nga napurnada iring negosasyon sa tunga sa Estados Unidos kag Iran. Ginanunsyo naman sa Department of Energy nga mayara sa nga rollback nga 20 pesos
kag 89 sentimos sa kada litro sang diesel sa bilog sining pungsod sining semana. No? Sa aton sining mga kauturan, mayara man sa rollback sa gasolina or kada litro sang gasoline nga 4 pesos kag 43 sentimos. Samtang presyo sang kerosene ang ginalauman nga magganubo sang 8 pesos kag 50 sentimos. Sa aton sining mga kasimanwa, sandig iya sa kay DOE Secretary Garin ang nasambitan sining price adjustment ang ipatuman sa Martes, no, tubtob Lunes ni Abril 14 maumpisa, tubtob Abril 20. No, sa aton sini karon nga mga kauturan hambal sa Department of Energy gani sila niya, this are the DOE estimates for price rollback. Butselingon, estimates sang Department of Energy. No, kay sandig ini sa average sa last 5 days sa international price, ikumparar nimo sa average sa nakaligad sini iya nga semana suno sa DOE. Ginklaro naman ni Garin, pisar hindi tanan nga gasolinahan ang pareho-pareho sa pump prices, minimum ang rollback o kun ining pagbuhin sa presyo sa Martes dapat sa aton sini nga mga kabombo, no, masulod sa gintumod sining estimates ining nasambitan karon iya nga rollback. Hindi pwede nga silingi nga ati kamulan daya rollback 20 kamulan daya rollback 4 kay kami 15 lang, kay kami 3 pesos lang. Hindi na pwede. Dapat magsulod within the range sa estimates sa Department of Energy suno pa sa kay Secretary Garin. Speaking sang pagsaka man sang presyo bla sang mga nagapauna sini iyang balaklon sa aton sini mga kabombo, pati ang quick ang tempura. Ano pa ginagani man sa mitang ginabakal bumbukres ang tuslok-tuslok na pismol. Nagsaka naman ang presyo. My goodness. Sa aton sini mga kasimanwa, ari pagin pares pagin ko no? Pares sinang sikat ni ang pares ni mga biyan mo. No, sa aton sini nga mga kasimanwa, nagasaka naman ang presyo sini. Ara pagido siumay, agoy, kramit ni sang siumay mo. No? Kung medyo tight ang imo sini nga budget, dagan ka lang sa mga kauturan naton nga mga ambulant vendor. No? Pareho sa daran, das taboko. Sa aton sin mga kabumbo, dras may tabok sa isang universidad. Lapit na di sa estasyon, dras lang nagaplastar mo, kanto ka dira. Sa aton sin mga kabumbo, kabakal ka na may 20 pesos ka, masudlan na imo sini nga tiyan, di na magraguok, imong sulok-sulok. No? Ti mga quick ni, mga fishbowl ni, kag kung ano-ano pa din ang mga ginabaligya sa mga ambulant vendor, tinagtaas mo ng presyo sa murang sa ila sini ginabaligya. Bangod man sa pagtaas ng presyo sang gatong, particularmente sang liquefied petroleum gas. Na sa aton sinikaron iya nga mga kauturan kay hindi naman lipod sa ibalo sa mga kasimanwata nga halos tanan ang apektado, no? Kag may ara gani sang nagakahubsa na iya sa aton sini nga mga kasimanwa sa supply sa liquefied petroleum gas sa aton sini karon nga mga kabumbo. Nagtaas diri ang per servings sa ila sini iya nga ginabaligya nga mga pares, mga quick kag iban pa ti siyempre may pagbag-o ginmanti ang mga negosyante ni ang mga naganegosyo ni mga ambulant vendor ni mga vendor, no? Ang ila siniyang strategiya kung hindi sila makapasaka sa presyo kay ti siyempre ginaulikdan man nila ilang mga customer mapanubuan or mapagamay-gamay nila ang servings. Kung ang tempura sarang mabakal sa 3/5, base kung mahimo na lang ning 2/5, no? Or mahimo na lang siniabi iyang ang duha ka bilog 20 pesos, no? Hindi na mag 3/5. Tapos guntingon lang nila gagmay para dumagdamo-damo.
ang mga servings ng pares kag iban pa mga siomai rice gani at siyempre may ara man sang paghulag or pagsaka sa presyo mga biyan sa aton sini makuturan sa ila sini nga per servings. Ibalon tabi karon sa aton sini makasimanwakon na mga ambulant vendor diri sa aton no. Sarang man iyang apektado or may mga paghulag man sa ila sini iyang presyo sa ila sini nga mga produkto or may pagbuhin sa ila sini nga servings. Check karon naton ina karon sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa linya naton sa Sini Matinon. Check tanay pinakuling lakat sa panahon kay ginabantayan man ini ining makasulod balayhan ang ginalantaw nga bagyo sa bahin sa Philippine Area of Responsibility. Yari sa aton sining linya Pag-asa Iloilo, Pag-asa weather forecaster si Engineer John Baron. Sir John, si Bombo Cham ini. Good morning. Hello sir, good morning kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Lunes, April 13, 2026. Bisa aton nga update, ang ridge sang high pressure area naga-extend ini sa may northern Luzon. While lang ginamonitor naton nga bagyo, actually na siya subong no, super typhoon category na, may international name nga Sinlaku. Last location is 2,580 kilometers east of Visayas. Maximum sustained winds nga 205 kilometers per hour malapit sa iyang sentro. Kagastanes nga pwede maglabot sa 250 kilometers per hour. Present movement is west-northwestward at 15 kilometers per hour. Medyo manubo ang chance nga sulod na sa aton nga area of responsibility. Worst case scenario siguro kung magsulod giman siya diri lang lapit sa may sa may boundary line sang aton nga par and then recurving man ang iyang dalagan. So once kung if ever nga magsulod giman siya, ma-exit man siya dayo no. Diri dampi sa may upper right corner sang par. So malayo ini sa aton nga landmass, wala ta ni siya gina-expect nga makaapekto sa aton. So diri sa aton sa Western Visayas, since ining bagyo hindi man makapekto diri sa aton, so expect gyapon nato nang magapadayon nga generally fair weather up until this week. Expect na siya naton for the next coming days. Amo na nagaling may mga tsansa sa mga isolated ng mga pagulan pangilat kag panagop. Dalay ni sa mga localized nga thunderstorm. So if ever gyman may mga pagulan, kita hindi ni siya related sa ginamonitor naton nga bagyo. In terms sa aton nga hangin, may natubtob hagan sa direksyon na amiya na sidlangan, tubtob amiya nakatundan, amo niya magadala sang makanay tubtob kasarangan nga mabalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 24 to 35 degrees Celsius. Forecast nga maximum heat index naton for today pwede maglabot sa 39 degrees Celsius. Ang adlaw magabutlak 5:40 sa aga magatunod ni 6:01 karon sa hapon. Maniaton latest weather update ako si John Baron. Madam gid nga salamat. Sir John, ang laumantang mangin manayanaya iya sa gyapon ang tsimpo naton diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo? Yes sir, fair weather kita subong and since do hindi naman ni makapektong ining bagyo nga ginamonitor naton magapadayon na siya for the next coming days. All right, thank you so much and good morning dira sa inyo sa Pag-asa Iloilo. Sir, thank you and good morning. Dari wabit si Sir John Baron sang Pag-asa Iloilo. So ay isang dapat sining kabalakana aton sining mga kuturan wa isang bagyo kag kon pananglitan maglapit-lapit kin man ini siya sa aton sining makasiman hindi naman niya makatag sang dako nga epekto sa background sang pungsod Pilipinas. Oras na to na 4 minutos na nakaligad sa takna sining alas 5 driman sa palatuntunan na Bombo Report sa first edition. Nag-angkon karon sa nagkalain-lain sining reaksyon, pahayag, opinyon ang video sa isa ka criminology student nga kung sa diin una sining naglapta kag nangin kamahin man gani ang Bombo Radio nga ginpadalaan sini nagapakita nga ginpahurabog sang nasambit sining estudyante ang mga balaligya niya nga kamatis.
Tapos, ang guwa sinibanwa is that may caption nga ti siya man niya gali nagpanghaboy sang iya sini ginabaro baligya, no? Not the exact caption but ang thought do mo sila. Oh. Kaya ti ko na mula ni nga video lang tawon mo, ti siya giman ang panghaboy eh. Kag makambak ang alilintukins nga. Oh. Ginapagamo nyo lang, ginapadako nyo lang isyo, pero kamo man gali iyang nagpinanglapta sila dira. Kamo man niya galing may responsibilidad. Hindi na kamo dapat pagpasugtan nga magbro baligya, magbro bulante. Kamo ang nagapanggamo. Oh. O galing sa aton sinima kulturan nga ginambag ko nga dubli kara kay sandig sa isa ka video nga ginpadala diri sa Bumbo Radio with audio diri kag inyo sini makita ang matutuod sini nga senaryo nga ang mga nakita una nga ginpahurabog sining estudyante nga kamatis sa karton lunsay nagali adto donot. Kag ang mga priska nga kamatis ngaya sige na baligya amo to iya ang una nga ginkumpiskar. Oh, sa ton sini nga mga kasimanwa. Oh. Para ma-differentiate sa mga kabumbo naton, kag mangpa nila ang sitwasyon, Bumbo Chris, ang una balang ginsendira sa aton, nung unang wala audio, balang utod, balang video, nga ara na yan sa punto, nga pinanghaboy na yung mga kamatis, o ipakita na sa aton, sinimang kuturan, o, muna siya, o, nakamute, kag utod lang ni banwa, ha, o, di ko na mo ni-post mo sa social media, Bumbo Chris Lugo. May nitulo mo sa nagabulante. Ang balo mo di punggol. May nagsulsul, gid. May nagapagamo, gid. Pero tikon lang taon mo, ang malaba, I'm not saying that this is the full video, but ang malaba with audio, nga video, ti siguro do mahangpan mo kung anong matutuod sini nga sitwasyon, Bumbo Chris, liog ako. Pinangwa nyo na ang mga priska, ang mga dunot pinangbilin nyo. Di sino man bidi mag-init ulo, kundi pinangurabog ya. Now, luyag lang naton klarohon nga why kita iya sang may naapinan diri. But hindi naton pagtursihon ang kun anong nagaklinabo para nga dipinsahan ang aton sinikawglingon, ihinago ang matutuod sining istorya, no? Kay ti sa aton sining mga kasimanwa masakit man para sa mga kauturan naton nga nagapangabuhi isang patas. Oh, ti iyan gabaligya sa, gabulante siya, no? Sa gabi, nagabulante, pagkaga may eskwela, criminology, mapulis sa aton sini makasimanwa, no? Last Saturday, nakibot man ako kay maging kantuan ako sa area sang De Leon, no? Grabe ang lambordahe, isang do mga 5 ka-patrol cars ang ICPO plus ang itom nga van sang SWAT. Makita mo na yung itom nga van sang SWAT ya Bumbo Chris ya.
Sa aton sini makabumbo, makambal kay mo yang, basi ko may hostage taking, basi ko may hold up, basi ko may armed and dangerous nga tawo. Di bilang isa ka tagabumbo, paningad-singad kita, rolantaw kita, sus Maria kag-usip dito, malas lang lima kanto mong bukres sa may. Dito malas lang lima, makanto tampi sa area sa SM Terminal Market. Oh. Dangerous na guro subong ang kalubay, no? Oh, ay dangerous deadly weapon na subong kalubay. Oh my goodness. Oh. Grabe ka aktibo si Colonel Parilla, kita mo confirm sa dayon. So sa Maria nga gusip po, no? Kanamito na gid sa labawan subong sitwasyon sa siyudad sa Iloilo. Ari pagid. Tibangod sining natabo. Oh, damo sa nagahambal. Nga kuno may nagasulsol sa mga nagabulante, no? May nagakarga, may nagsugo, may nagfinance. Sa aton sini nga mga kasimanwa, no? In fairness, sa amo sinangay spekulasyon, makahambal ka man nga daw lapit sa tirong, bangod nga nga asubong lang ini na tabo abi. No? Sa malawig na nga tion nga pag-operate, nga asubong lang nag-amo sini, nga may nagbato. Oh, sa aton sini magkasimanwati, it is unfair. But nagakadapat lang nga idiga taman nga may presensya sang pila ka mga personalidad, no? Nga yara sa kahublagan. Sa aton sini makuturan. Anong purpose? Pero hindi taman pag i-discount, ngati sila ang nagaproteher sa kinamatarong sa ilaysig kapariyo, kaya mo ning masami ginapakigbato nila. Proteher sa mga ordinaryong tawo nga ginapigos. Hindi mo man direkta mambal nga ara sila dra kay binayran sila, sinugo sila. No? Pero ang patal nga istorya sa aton sini nga mga kabumbo, amo iyang statement sang isa ka konsihal nga ang mga bulante or nagabulante hindi responsibilidad sang syudad sang Iloilo, sang city government, hindi nila kuno responsibilidad. Oh. Kiti gusto ko no sa mga nagabulante ni nga permanente makabaligya sila. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang sitwasyon is nagaayo ang mga nagabulante nga tagan sila sang tion. Oh, for example, gabi hasta magkagahon nga makabaligya, granting for the sake of discussion, pagitaan silang lugar nga nagasut sa policy or guidelines sa Local Economic Enterprise Office nga within 100-meter radius, no? Hindi sila pwede makabaligya dira nga lapit sa terminal market, central market, or kung ano man nga merkado publiko. Pwede gid. Dira na nagasulod, no? Ang obligasyon sang aton sini nga mga legislators
sang aton nga mga konsihal. Oh. Ikaduha pa lang kita nga simana sa pagkabanhaw. Sino gani ito nga apostolis o kung disipulong nagpanginwala kay Isos? Sa makatlo ka bises? No? Daw amo niyang konsihal nga ni? Nga sang tsimpo, sang kampanyahanay, no? Pasensyahin nyo na ko sa gamiton ko nga tinaga, pero dapat ko ni gamiton, daw halos gani, dilapan. Niya or nila ang dapa-dapa sa mga vendor para lamang nga makaganoy isang buto. Karon ginapanginwala na nila. Ginapanginwala na niya. Or maybe this is just a, what do you call this? Shock absorber. So that ang bombatso matuo na sa kay konsihal, hindi na sa kabilugan nga city government or sa kay Mayor Inday Raisa alone. No? Nangin Pedro si dapat Councilor Rex. Ang alan mo Rex Peter, hindi Rex Marcos. Or nagapakita lamang nga kutob lang gid iya kagado ang problema sa mga bulante hindi na masarangan sang utok sang aton sino opisyalis sa syudad. Or amo lang ginayang simple nga luyag ipabutsag nila sa aton sini nga mga kasimanwa. Or kung hindi man amo sina sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sad but true, pero kung lang tawon mo, anuhon abi kay way kaagi pigado mga opisyal naton sa syudad sa Iloilo. Oh. Kung ang iban sadto nga mga opisyalis na bunag sa kalibutan with a silver spoon. Subong iya kung manotisyaran nyo, hindi man tanan, pero kalabanan, nabunag, hindi lang kay silver, hindi lang kay gold. Diamond. Diamond! Oh, ang aras sa ila. Diamond spoon! Oh. Di kung gusto mo pagid nga more specific, no? Di, tawag tamam lang syudad sa Iloilo nga Wakanda. Anong ara sa Wakanda? Vibranium? Oh, ti, born with a vibranium spoon eh. 20 minutos sa nakaligad sa Takra Siniga. Las 5. Check ko naman this time, balita ni Mong Bokril Miliasa. Istorya kita, illegal nga druga. Oh, illegal. Illegal nga druga. Oh, basta, malo mo lang yan, hindi alarming. Ma-full pledge kaya si P.O. Director. Oh, apisar si Manwa. Oh, nga daw halos mag-duyog-duyog na ka pulaw. Niliwang kag masalaan nga adiktos ang mga operatiba kay wala tuo babaw dalom tunga-tunga ang operation batok sa illegal nga druga, minilyon ang recoveries. Hindi alarming. Oh, kaya lang bla. Oh, para na mag-full pledge ka na. Bombo Krill sa report, please go ahead. Pumuchampion at Hagduriza nga Police Regional Officer Second Tier 06 na mayara sa koordinasyon ng kapulisan sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP kasunod sa mga ginapahayag diri nga ang source ng illegal na droga ang ginakuha sa sulod mismo sang Tusuhan. Suno ka Tier 06 Director Police Brigadier General Liga ni pahayag man sa nga o kung base diri sa ginapahayag sa mga dirigista masasulod sa Tusuhan ilang source bangod sa mga koneksyon ni sa iban pa nga estado nga drug subject niyara pa sa Japon sa sulod sang prisuhan. Ginasahag niya diri na mismo ang items ng illegal na droga ang wala ginakuha sa sulod kundi transaction lamang ang nagakatabo sa tunga sang ining mga durumista sa sulod sang prisuhan. Napahayag ni
Police Brigadier General Ligan, base man sa ila diri nga koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONFIDEA, na amat-amat na nga nalimitahan ang demand sa illegal drugs diri sa rehiyon sa Western Visayas apisar no nga nagadamo ang supply sini. Pahayag pa niya nga base or ang puerto nga gihapon or ay ni mga pantalan nato diri nga puerto no ang sa gihapon ginapasulod diri ang mga illegal na droga sa Western Visayas ilabi na sa probinsya sa Iloilo bangod sa madabo nga entry points nga nahamtang diri ket inaibalaan naton nga ang ICPO o kun ang Iloilo Police Provincial Office ang may pinakadamo nga na-recover diri nga mga illegal drugs sa mga nagakadakpan nga mga drug subjects. Sa dilugang pa ni Police Brigadier General Ligan nga ginahimo nga transshipment sa illegal na droga o kung hinalabayan lamang ang Western Visayas agod nga dalon ini sa iban pang rehiyon ang nasambit ini nga mga illegal na drugs. Sa muna kuno nga madamo sa gyapon ang naga-in and out din sa atos bangod man sa madamo nga mga isla kuno nga nagakasulod or pwede sudlan sa ini nga mga illegal na droga. Bangod man diri ginapasiguro sa PRO 6 nga padayon sa gyapon ang ining atong mga kapulisan sa pagtakna sa illegal na droga sa bug-os nga rehiyon agod nga malikawan ang paglaktas ni. So yari patigan naton ang pahayag ni Police Brigadier General sa Piniligan as na police ang Regional Director sa PRO 6. Yung term na galing sa BGMP, perhaps yung information. But as to the item or the substance itself na nandito sa BGMP, that's still to be, I don't think na, the fact that we have so many arrests, our operatives, our mga police natin nagko-coordinate yan. Kasi as manifested doon sa ating mga arrests. So, therefore, the coordination has been there with the PDEA, with all partner agencies and sa Coast Guard. So, nandiyan yan. Now, yung mga bababa, yung nagtatalya-talya. So, we're considering persons na high-value individual if nahuhulihan siya natin ng 50 grams pataas. So, yan pagka 50 grams pataas, pagka tinatarya-tarya mo yan, aabot na ng almost more than 1,000 tig maliliit. Ang dami nang pwedeng, pag na-market mo, ang dami nang pwedeng mabibiktima. So, yung sinasabi niyong puno, makikita niyo na nakakahuli tayo ng 100 grams, 100 grams, 500 grams, even a kilo, more than a kilo. Yun na yung mga yan sa atin dito. In our region, yan na yung mga matatawag natin puno. As to the source, kung saan nagagaya, yan pa kino-coordinate natin with other regions or other agencies kung saan nagagaya. One factor is our community partnerships. There have been so many reports from the community, and so our policemen active in it, and hence this arrest. Now, as to the sources, where it came from, we are a very porous island, like I said, archipelagic island, and kahit saan pwedeng pumasok mga yun. Mostly, volume ng seashore natin is within Iloilo province, lalo na dun sa may mga port areas, in the area of Estancia, dun sa mga area na. Sa regulations ng mga huli natin, may mga inaano nila, yung kino-comportment talaga, hindi pa rin sila talaga nagsasabi kung saan. But then again, entry, kahit pa paano, nag-determine na natin, mostly on that particular side of the region. So first, demand naman, in coordination sa PDEA, ito nalilimit naman na. In this particular case, yung supply natin talagang bumulusok lang. But as to the demand, wala namang gano'n. Talagang supply lang. And at the same time, parang dadaan lang din siguro itong mga drugs na ito towards other region perhaps. Ginagawang transshipment point yung ating region. Kasi na, pwedeng dumaan, porous island yung region natin.
Mamachamba at CPRO District Director Police Regional City Ligan kag base man diri sa datos sa Pier 06 no sa first quarter o kung humayon sa Enero 1 tubtog Marso 31 no subong nga tuig naka-recover na diri sa nga 184.7 million pesos na balor sa illegal nga droga ang PRO 6 susunod pa lang inya sa nga 3 ka bulan subong nga tuig 2026 sa kabuusan naglabot na sa 404 ka mga operasyon ang napasidayon diri kada 507 na ka mga suspect o kon mga drug subject diri ang naaresto. And as you mentioned no, ang IPPO o probinsya sa Iloilo ang may pinakadamo nga droga ang nakumpiskad sa sulod sang 3 ka bulan ba mo siya. All right. Ini si Bobo Cretan Sales Media dahil Mrs. Bobo Radio Philippines. Then number 1 na mag-traffic social news information basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Krill Amelia sa pagbalik region-wide tie-up kaupod sa aton cinema sister stations. Bombo Radio Services, Bacolod, Roas, kag Kalibos. Standby! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kung ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature? Mahimo ka nga makakinot sang tubtob at 300 pesos kada bulan? I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate nakabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalawigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghu. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 12 to 18, 2026. Oldie Goldie songs will again fill your weekend as the Technocrats Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at the Plaza sa Abril 18, Sabado, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa among adlaw
alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng adaan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangindiri-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho kag sigurado nga wala sang bauyang nga gas. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first kabombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo! Yari ang isa Sa Bong Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 5. Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition. Check ko na this time aton cinema sister stations. Bombo Radyo Western Visayas, Bacolod, Roas, Kagakalibo na untang Bacolod. Welcome, good morning Bacolod! Panila gani, basta nag-abide o kung nagapati, kaya sa rules, kag sa lahi mga kabombo, di mas maayugid. Kaya kung isa, duwa lang na dayang nagapati, kag masunod, kag makita ina sang kadamaan, amat-amat na lang na iya mga kabombo. Daw mayara man na siya sang domino effect, no? Nga kung may isa o kung duwa dira nga nagapati, ti amat-amat nga sundon sang tanan. Mas makabulig kapag ikuno sa ekonomiya, kag sa pungsod Pilipinas, kung ikaw ang isa ka maayo nga citizen, no? Paagi, paano ka kuno mangin maayo? Siyempre, paagi sa pagsunod sa mga layi, no? Kaya kung nagasunod ka sang layi sa pungsod Pilipinas, di daw halos tanan man mga kabombo, ni mo nga ginaobra, makabulig na, no? So far sa aton nga pag, experience. Okay na? Sige, yari ng aton nga mga sister stations. Welcome, good morning. Mayong aga, good morning. Gina Bombo Radyo Bacolod, Bombo Miano mga balita, dira?
Good morning, Bombo Champ, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Liwat na naman nga ginpasidunggan ang Bombo Radio Bacolod bilang Best AM Radio Outlet of the Year sa ginpatigayon nga Believe Awards sang communication students sa University of St. Lasal. Hindi na maisip Bombo Radio Western Visayas ang nakuha sang Bombo Radio Bacolod nga award sa tuigan nga Believe Awards ng USLS nga sa karon yara na sa ika-25th edition. Ang Bombo Radio Bacolod napilian pagi sa survey nga ginpatigayon sa mga estudyante sang USLS kag ginbaton ni Bombo Arlene Bayonita Arroyo, ang Assistant Station Manager sang Bombo Radio Bacolod, ang award sang tinalikdan nga Sabado Bombo Radio Western Visayas kag ginabugusan sang estudyante, faculty kag magkatuhay nga mga publications sa University of St. Lasal ang nasambit or ang sabat no sa survey agod magpili sang Best AM Radio Station sa 25th anniversary sang Believe Awards. Kag sunod diri sa production manager sang 25th Believe Awards nga si Eunice Rose de Nuevo, ila nga ginlista ang tanan nga AM kag FM stations kag print media sa bug-os nga probinsya sa Negros Occidental kag ginpilian pagi sa pagsabat sa surveys kag ang Bombo Radio Bacolod ang madinalag-on nga napilian bilang Best AM radio station Bombo Radio Western Visayas. Ini ang ikasyam nga kahiguyunan nga ang DYWB Bombo Radio Bacolod ang nakakuha sa nasambit nga award kag nagpasalig man si De Nuevo nga hindi lang mga estudyante ang nagpili bangod kalakip man sa mga nagsabat sang survey ang ilang nga faculty. Sa dugang pagidiri namon nga balita, mayara sang patigayunon nga nationwide transport strike siniya nga Abril 15, Miyerkules, ang pila diri ka mga transport group sa Bacolod bilang panawagan sa gobyerno nga maghatag sang nagakaigo nga tikang sa padayon nga pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Sunod diri sa presidente sang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon Bacod Manibela nga magapartisipar sa transport strike ang Bacod Manibela, Kabacod Negros Transport Organization, United Negros Drivers and Operator Center Conpiston, mga asosasyon sang taxi, Bombo Radio Western Visayas, tricycle, kag iban pa. Sunod diri mayara pagid sang patigayunon nga rally protest nga magapartisipar naman ang mga transport sector, estudyante, simbahan, kag iban pa. Sunod kay katedral ang rally protesta ang patigayunon sa 3 ka lugar sa Bacolod, diri sa Maybata flyover, magsaysay kag sa sentro gid sang syudad. Pero isa lamang kuno kadlaw ang ilang rally protesta kasubong man sa transport strike nga magaumpisa alas 6 ang aga. Payag sini nga padayon sila nga nagapanawagan nga ihatag sang gobyerno nga ayuda sang insakto kag paghatag sang solusyon sa padayon nga pagsaka sang presyo sang mga balaklon. Sa katapusan diri namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas ginahulat pa ang autopsy result sa pagkapatay sang subject person sa drug-by bus operation nga nagpatay sa pulis diri sa may barangay Singkang Airport sang Huwebes. Bombo Radio Western Visayas sang tinalikdan nga adlaw ginkumpirmar ni Bacolod City Police Office Officer in Charge Police Colonel Eugene Rebadomia nga nagtaliwa ng sospek nga si Ronelo Panunsal alas 5:27 sang aga. Madumduman nga napatay si Police Master Sergeant Romulo Galvez, miyembro sang Station Drug Enforcement Team sang Bacolod Police Station matapos gintiro ni Panunsal. Kag sunod diri kay Police Colonel Eugene Rebadomia, matapos ang insidente gindala sa ospital si Panunsal para ma-check up santo man sa standard operating procedures ng kapulisan. Apang pag-abot kuno sa ospital, Bombo Radio Western Visayas kaangay nga hindi kuno may istorya sang husto si Panunsal bangod nagawaras ini amo nga ginatagan ini sang bulong para magkalma. May nagpalapit nga nagpakilala nga live-in partner ni Panunsal, apang wala sang pamilya sini ang nagpadulong sa mga kapulisan. Kag pahayag diri ni Rebadomia, bilang respeto sa napatay nga sospek, hatagan nila ini sang kaigo nga pag-asikaso. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Cha. Salamat kita, Bombo Radio Bacolod. Check ko naman this time, Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas! Welcome and good morning, Bombo Cha, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod kag Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Na diskubrihan diri ang mga armas kag bala
nga ginapatihan pinag-iyahan sa communist terrorist group sa nabukid nga bahin sa barangay Acuña, Tapaz, Capiza. Sunod diri kay Captain Jesse June Ebalan, ang chief sa 3rd Infantry Division sa Public Affairs Office sa Philippine Army nga natigayon ang ining operasyon bangod sa ginpalabuot man nga impormasyon sa pila ka mga sibilyan sa lugar angot sa mga armas nga ginapatihan rebelde nga grupo. Sunod diri kay Ibalan na recover diri sa mga katapo sa militar sa nasambit nga operasyon ang mga armas, 4 ka mga magazines, 5 ka mga magazines sang 556mm rifle, 5 ka mga magazines sang 556mm 20 cap, kag 215 rounds sang bala sa 5.56mm. Kag pahayag pa diri niya posible nga tihungod nga ginabilin sa mga miyembro sa rebuilding nga grupo ang ining mga armas bangod sa kakulang na sang ila nga mga miyembro. Bukas man sila sa posibilidad nga timiara sang iban pagid nga mga talaguan sa armas kag bala ang grupo sa iban pagid nga bahin sang probinsya sang Capiz. Sa subong ginapabilin sa natungdan nga tihugot ang ilang seguridad nga ginabutang to ginapatigayon sa barangay Acuña, Tapaz agod nga maprotehiran ang safety sa mga pumuluyo sa nasambit nga barangay. Samtang sa dugang panamon nga balita, all set na drio ang Capiz Provincial Government para man sa selebrasyon sang Capiztahan 2026 diri sa Amons probinsya sang Capiz. Kahit isubo nga adlaw ang opening ceremony na sa sining Capiztahan kamagalawig ini sang isa ka simana nga selebrasyon. Sunod diri gani kay Mr. Alfonso Tesoro, ang head sa Provincial Tourism and Cultural Affairs Office nga sa pihak sang krisis nga ginapangatubang sa pungsod gintingwaan gid sang provincial government nga mahiwat ang among aktibidad agod nga ma-enjoy hindi lamang sa mga pumuluyo kundi subong man sa mga dumulo o ang gani nga pila sa mga highlight amo ang Kapusod Imaw Cultural Exchange nga tipasakupan sang probinsya namon Rica, sang Capiz, sang Aklan, kag Romblon, amo man ang Hangaway kag Linay, sang Capiz 2026 ang Surambao Food Fest, Street Party, ang Cultural Parade and Performances, kag mga dinapit man nga bisita kasubong sa mga kilalaman nga mga artista kag iban pa. Ang kabugusan nga pondo para sa amo nga kaiwatan yara sa 44 million pesos pero tingin buhinan pa ni kay bangod sa pilaman ka mga mando sa national government agencies may kantanan sa krisis nga aton nga ginapangatubang ti una nga ginpunduhan ang ining Capiztahan namon diri sang 55 million pesos gani madamo diri sa mga balantayan sa among aktibidad bangod halos tanan nga nakalinyada nga mga kahiwatan ginalantaw na niya nga tipagadugukan kag ikalipay gid sa mga Capiznon kag mga dumuloong. Nagpanumdom naman ang ining natungdan sa publiko nga timangin responsable lang sa tion sa paglibot kag pagselebrar sa amo kahiwatan agod nga timalikawan ang kun ano nga sahi sang insidente nga posible nga magluntad. Amoy na mabalita namon diri sa mga syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Cha. Salamat gid Bombo Radyo Rojas sa Bombo Lindsay. Check ko naman this time ang Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Champ, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Arestado diri ang ginakabig nga sangka or high value individual sa pagbaligya sang illegal nga droga diri sa amon ni may banwasang Kalibo. Ginkilala diri ang suspect nga si alias Maris, miyembro ini sang LGBTQ+ no, sang kalisbian ara sa legal nga edad kag residente ini sang banwasang Kalibo na baklan ini nga subject person sang isa ka sachet sang suspected shabu kag nakuha dugang sa pagpatigayon diri sa iya sang body search ang napulo tanan kama sa Shayman sa ginapatihan nga droga. Nagapadayon pa subong ang investigasyon sa mga otoridad kon sa diin naghalin kag
diin na kasanday sino ang ini nga maparokyano sang ini nga suspect diri samon nga may banwa sang Kalibo kag mga pangatubang no ang ini nga suspect sa paglapas sa RA 10591 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon diri nga balita, arestado man ang isa ka lalaki diri sa may barangay Dumga sa Banwasang Makato matapos ini nga makumpiskan man sang mga pusil kag bala sa paghalughog diri sang CIDG Aklan, PFU, kaupo din ang Aklan Maritime Police, PNP ZAP kag Makato Police Station. Ang suspect nga ginkilala nga si alias Ado sa legal nga edad kag residente man sa nasambit diri nga lugar. Suno sa report, aminado ang suspect sa iya diri nga or sa mga na-recover kag para sigun ini no according sa sining nga suspect para sa self-defense lang ang mga ini or ini nga suno sa suspect para lang ini sa pag self-defense bala no sa iya diri nga kaugalingon. May nauna diri nga nag-report nga may permi sigun ini nga nagapalupok sa ila diri nga lugar no te gin-report ini kag gin-surveillance gin-patigayon ang ining operasyon kag nakuha gid ang 33 tanan ka mga balas ang kalibre 45 of 45 kag tatlo ka mga magazine, leader holster kag mga balas ang 5.56 mm kag kahon kag madamo pang bala diri Bombo Radio Western Visayas. Subong ginaplastar na ang kaso no kag padayon nga ginambisigaran asang amon diri nga mga otoridad Bombo Radio Western Visayas. Sa karapusan namon nga balita, madinalagon man diri nga nakuhit sang isa ka civil engineer graduate ang iya diri handom nga lisensya sa pagka-inhenyero. So diri kay Engineer Mark Arbin Jimenez, newly licensed civil engineer nga naging hindi naging madali no sa iya ang iya diri managyan antes makuhit ang nasabitan diri nga katungganan. Sa pag-eskwela pa lang niya, madamong hangkat na ang ginapangatubang, mapapisikal man, emotional, kag mental nga hangkat diri Bombo Radio Western Visayas. Apang bangod man sa iya kahugod or kapisan, tiyaga kag salig sa Ginoo, nahimo niya ini nga malampasan Bombo Radio Western Visayas. Dugang pa niya nga way lagi nag-sink in sa iya nga isip no or sa iya diri nga pamisaron nga makapasar siya sa nasabitan nga eksaminasyon apang hatag man sa iya sang kasiguraduhan sa iya diri nga ginikanan nga kaya niya nga mapasar ang ini nga eksaminasyon Bombo Radio Western Visayas. Amo so far ang mga balita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Champ. Salamat kid na Bombo Radio Kalibo Bombo Well sa mga nagapaw na dalaguan sini nga mga balita kag impormasyon. Angkon sang nagkalain-lain man siniya karon nga ano diri opinion ining naglapta sa matter of fact ginpadalaan man ganyan Bombo Radio sa nga video clip la sa isa ka criminology student no nga ginpanghaboy ang iya sini nga mga blaligya nga mga kamatis sa pagpatigayon sang clearing bla sa nga local economic enterprise office sa mga enforcer sini kaupo diri ang task force sa sesyo di sa may duwa ka video glining again na padala diri sa Bombo Radio ang isa segundos lang kag utod bla tapos naka-mute pa ginapakita nga paghaboy sang isa ka karton sini nga kamates. Tikunti ang guwaya sini lain ang bulantiro daw sila pang isog daw sila may ang galing nagapang gamo. O galing kay may isa pagi ka video nga hindi man full pero malawig siya bala kag may audio diri gali kag nagambal nga ginpangwa nyo na tanan sini nga maayo tapos ibilin nyo ang mga dunot nga kamatis tinyo na lang na amo na galing sistema. Yan mo na ganing isa man sa mga dapat sini nga usisaon diri sa mga kultura namon pandaman kuman sila Bombo Radio Western Visayas nga manghusisa na hindi hindi dusmog dayon bla. Don't jump into conclusion bla mo nga conclusion sarado mo hindi mo na dapat pagluksuhan gulpe kay basi magbekel ulo mo. Sa dugang pang mga balita panindugan ni Police Brigadier General
ligan nga palagyan gid lamang yung Western Visayas mo sang illegal siniyang druga. Rason nga ti may mga madakpan diri sa aton lang. Dira sa Kalibo, dira sa may Bacolod, dira sa may Ruas. Kag diri man sa Iloilo palagyan lamang kita diri mo. Why not, abi? Ilugon naton ang ginhimo sa Strait of Hormuz. Hindi tapagpagyon. Lantaon takon may makasulod pa diri nga illegal nga druga. Bacolod. Correct gid Bombo Champ ang matabo niya Abe Bombo Champ no basta gani madulaan o kon mabuhinan ang mga means bala ang ilang mga alagyan ti syempre maamat-amat ni pero we'll see Bombo Champ kung siradan naton ang dagat hindi man guro dagat no hindi sila nat limitahan ang ilang pagbiyahe basta mangita pagid ni iban nga pamaagi Bombo Champ. Ti kung sirado ang dagat sa hangin, kung alang-alang kung siraduhan taman ang kahanginan sa lupa. Sus Maria kang gusip no, ayaw-ayawan kita, proteya mo na bla. Kung ginapaligban yan sa mga durugista nga pagyon, kung sa nila pagyon ang ila sining mga stocks, how much more ka dapat paligban sa aton sin motoridad kung paano nila dakpon, di bla Rojas? Insakto gid Bombo Champ, hindi na kinahanglan nga pagsiraduhan ang kadagatan kay ti sa part naman ina sa aton nga mga law enforcement agencies Bombo Champ sa ilang nga kamot ang ining pagkuha or pag-untat, pagpugong sang sining mga may-ara sang dala or may-ara sa mga bitbit sang illegal nga droga ina kay ti ang mga drogista naton kapangita man na sa mga strategies dapat aton nga mga law enforcement agencies lainon man strategiya nila Bombo Champ. Amo gidi kung ang aton sinimotoridad daw halos kada quarter o kung ano man dira nga mga kaygayunan, schooling sila gani. Schooling diri, schooling dito para magsakarang ko nila ang mga drogista sa pamatyag mo Bombuwelp. Schooling man para nga makakita pag sila sang iban nga palagyan agud mapalusot ang illegal nga druga, Kalibo. Laban gidi Bombo Champ schooling man sila kay man kun wai sila schooling ni halos subong nga tiyempo siguro nga tinion wai na sa mga droga nga naga lapta subong sa aton diri nga pungsod Pilipinas sa Bombo Champ kay the way nga naga himo man sang tikang ang aton diri nga mga otoridad dabor man nga nagahimo man sa mga pamaagi ang aton nga mga drogista that's why nga idigid madula-dula ang ining droga diri sa aton nga pungsod Pilipinas ang aton lang diri ang unahon bala sang aton nga mga otoridad ang mga dalagkuan bala no ang mga protector even ang mga naga supply sa sining nga droga kay ang kaluluoy lang dili ang mga gamay nga mga ginapabaligya nila ang mga dalagko nga mga nagasuporta kagara sa likod dire hindi madakpan sa aton mga otoridad Bombo Champ. Amo gani Bombuel. Pero mas masakit pamatian niya parte sa mga bulante ni Bla. No, may konsyal kami diriyo nga duha na kasimana nagligad sa pagka Domingo sa pagkabanhaw. Daw nangin Pedro sa iya. Daw ginpanginwala niya na. Kay hambalya siya, hindi niya responsibilidad sa syudad, hindi niya amon responsibilidad ang mga bulante. Pero sa tsimpo sa niya, tingkampanya na, siling ko gani, gamiton ko gini ang tinaga daw. Halos dilapa nilang dapa-dapa sa mga pigado, Kalibo. Amo gida Bombo Champ lakas-lakas system kung Bombo Champ kung sino ang lapit sa luwag di siya ang makakuha sang mayo nga pwesto Bombo Champ. Di kung lapit ka sa luwag laban-laban kung marimalaso na ka man paso di bla Ruas. Insakto gid. Di makon mo na Bombo Champ sa ining gin-splice nga video madamo na gani Bombo Champ sa mga nagpati nga ginuna-unahan to sa nga estudyante to nga bulantero to Bombo Champ pero ti ang kamatuoran gali araya sa may malaba pagid nga video pero ti hindi unmuted Bombo Champ. Amo gani na ya Bombo Mia basta mga lipot-lipot na hindi kinanay magpati lantawanay kung may ara sang bersyon nga malaba Bacolod.
Kay kung kaisa ma-deceived kita sa mga malipot, so mas maayo gid no nga lantawon kag pamatian ang mga laba nga mga videos. Kay para syempre pag kunano pag idira Bombo Champi nga makahatag man bala somehow sa ang sabat no kunano man dirang imong gid pamangkot kag dapat hindi kita dasig nga mag-judge sa una naton nga makita kag mabatian Bombo Champ. Amo na husto. Don't judge if you're a lawyer. Bao lawyer? Sige salamat kid Bacolod Ruas kag Kalibo. Standby na sa Bombo News and Views Morning Edition. Isi Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga agami. God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kuno opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat maibaluan mo. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat maibaluan mo. Masami ka bala nagasako kung magluto, ilabi na kung ang karne o kung isda nga imo inoglunod, ang frozen pa? Hinay-hinay lang kabombo. Ang frozen food, mas mahakog magkonsumo sang gas kung nakasala ang nasa kaldero. Inibangod madugay pa ini magtahaw kag mag-init, antis maluto. Gani siguraduha nga antes magluto, nakatahaw na nga daan ang isda, karne o kung iba pa nga frozen foods, antes iniisal ang sakalan.
Ang wai sa kusina, makinot sa enerhiya. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat maibaluan mo. Kabombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Uganda News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Bombo! Welcome na sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sa Lunes, Abril 13, 2026. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, Presidente Bongbong Marcos ginkumpirmang masobra 20 pesos nga rollback sa preso sang krudo subong nga semana. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, bagyo sagwa sang Philippine Area of Responsibility nahimo nga super typhoon. Sa balita lokal sa police report, police patay matapos ginapahayag aksidente nga natiruhan ang kaugalingon sa La Paz, Iloilo City. Balita nasyonal, mga kaalyado sa mga Duterte naglunsar sang isa ka koalisyon bilang panawagan suno sa ila para sa accountability kag pag-address sa mga kritikal nga mga isyu sa pungsod. Sa balita international, US Navy balabagan ng mga barko nga magalabay sa Strait of Hormuz sunod sa mando ni US President Donald Trump. Balita sa Negosyo Farmers Group naghingyo nga hindi pagdayunon ang pagpanubos ang taripa sa imported nga karne sang baboy, manok kag mais. Sa balita naman sa Irampang, Gilas Pilipinas women na kasulod sa FIBA 3x3 World Cup sa 11 nga tion sa sunod sang 8 ka tuig. Kaag sa balita sa entertainment, Nations Girl Group nga bining fresh halin sa Coachella may palabuton nga world tour. Para sa Bombo 3 minutos makiligad sa alas 6 isang detalye sa mga balita, bantayan makiligad lang importante yung mga pahanumdom. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya.
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Sa opisina, mas maayo nga ibutang ang mga lamesa nga ginaobrahan malapit sa bintana para sa natural light. Buksan man ang mga blinds agod nga hindi na kinahanglan nga magpasiga pa sang suga. Sigurado nga makakinot ka sang kuryente. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. 6 minutos na magrigad sa alas 6 aga pa rin ikaw ang kabombong nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, ginanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang rollback sa preso sang produktong petrolyo subong nga semana. Kumpirmasyon ini sa nanginunang nga pahayag sang Department of Energy nga may pagnubo na gidman sa preso sa labing unang ation halin sa nagsugod ng gera sa Middle East. Yari ang rollback suno kay Presidente Marcos. Sa diesel, 20 pesos and 89 centavos per liter. Sa liwat sa diesel, 20 pesos and 89 centavos sa kada litro. Sa gasolina, 4 pesos and 43 centavos sa kada litro. Sa liwat, 4 pesos and 43 centavos sa kada litro. Samtang sa kerosene naman, 8 pesos and 50 centavos sa kada litro. Sa liwat sa kerosene, 8 pesos and 50 centavos sa kada litro ang rollback. Sunod kay Marcos, dako na ini nga bulig sa mga driver, sa mga commuter, kagtag sa kapamilya nga Pilipino nga apektado sa mataas nga presyo sang krudo. Ginako man sang presidente nga bisan dako ini nga bulig, hindi ini bastante. Amo gani suno sa iya nga tayoyon ng bulig sang gobyerno. Hindi magunta ang gobyerno suno sa iya tubtob nga wala na panubo ang gasto sa biyahe, pagkaon, kag sa pangkabugusan nga pagpangabuhi. Nagpasalig si Presidente Marcos nga sa masunod nga sinimana kag inadlaw may iga-anunsyo pa sa kaangot sa mga masunod nga tikang sang gobyerno. Simula Martes, Abril na ang 14, may malaking rollback sa presyo ng langis. Malaking tulong ito lalo na sa ating mga driver, sa mga commuter at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat. Kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Si Presidente Marcos, balantayin man sa mga adlaw ang posible nga pagwasang desisyon ni Marcos kangot sa excise tax sa produktong petrolyo. Ginpahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ini nga petsa marapos ginkwestiyon sa mga kritiko kung isuspend pa bala o kung buhina ni Marcos ang buwis agud mabuligan man ang tanan. Sang nagligad nga semana nagsapol ang presidente sa cabinet officials agud nga diskusyonan ang mga intervention sa tunga sang epekto sang giyera sa Middle East. Oras sa Bombo, 9 minutos magrigad sa alas 6 sa aga. Bombo Weather Update. Update kita nagkabombo sa panahon. Nag-develop na sa Super Typhoon ang bagyo sagwa sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Sa update sang State Weather Bureau, sinila nga kaagahon na monitor sa sulod na sang monitoring domain sang ahensya ang bag-o nga ukon ang bagyo nga may international name nga Sinlaku. Ulihin ini nakitaan sa kalayon nga 2,000
590 na sidlangan o kung kilometros na sidlangan sa Eastern Visayas. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga 205 kilometros kada oras kag pagmadlos nga tubtob sa 250 kilometros kada oras. Nagahulag ang bagyo panakatundan na aminhan na katundan sa kadasigon nga 15 kilometros kada oras. Nagahulag ini palayo sa Pilipinas. Sa liwat, manubo ang tsansa nga magsulod ini sa Philippine Area of Responsibility. Una na nga ginpahayag sa State Weather Bureau nga kun makasulod gid man sa Philippine Area of Responsibility pagatawgon ini nga Bagyo Kaloy, posible nga hindi ini maglandfall apang mahimo magdala sang pagulan sa eastern parts ng pungsod ilabi na sa Eastern Visayas. Oras sa Bombo, 11 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita bantayan, makinig lang importante nga mga pahanumdo. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country. 12 minutos makinig sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ang kabombo nga nagalantaw nga nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ilo kita sumang sa detalye sa nagapanguna nga balita lokal, ginkalipay sang lokal nga transport sector ang panibagong rollback sa preso sang produktong petrolyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Raimundo Boyet Parco ng chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, iagin pahayag nga nakibot gid mga ini sa halos malapit 20 pesos nga rollback sa preso sang diesel. Dugang pa sini nga makapian-pian na gid sa ilang mga rollback kag mahimo nga mamatamat ni nila biyahe. Ang halos tanan nila nga unit sang modernized jeepneys pananglitan nga magpadayon ng pagdubo sang preso sang langis. Sa karon na pisar sang rollback nagapanawagan gihapon ang mga nagabugos sang transport sector para sa ayuda halin sa gobyerno nga madugay na sa ilang nga ginpromesa apang hasta subong wala gihapon nagtupa. Nakibot kita kag ginapaabot natong rollback is 8 pesos lang no. Pero sa subong ang rollback sa gina-announce sa nga atong nga DOE sa secretary is 20 pesos sobra no. So nalipay kita no kay subong semana sa kutani na kung hindi pagid masolbar kay mabuhinan ining diesel naton ay tendency nga sige ni pamuhi namon sa amon unit sa dalano no. Kag sa subong ka tawag sini maka bato-bato ng kita sini bisan 20 pesos lang. At least dako nga buhin sa aton nga diesel kag napaabot na nato ini nga fuel subsidy nung bagdungan ini tani. Nabarian si Mr. Raimundo Boyet Parco, ang chairman sa Western Visayas Transport Cooperative. Sa iban pa nga mga balita sa pag-aaga-naga pangabay, si National Commission for Senior Citizens of Western Visayas Regional Director Rara Ganzon nga kuntani matigayo na nga mapasar bilang lahi ang Universal Pension for Senior Citizens. Sa interview sa Bombo Radio kay Ganzon, iyagin payag nga paagi sa pagpasar sa nga mga hagna mahatagan sa pinansyal nga buli ang tagsa ka katigulangan nga nagkinahanglan sang financial assistance. Dugang pa sini nga sa tion nga mapasar ang mga hagna mahatagan sang guaranteed monthly income ang mga senior citizens ang 1,000 ka pesos bisan pa nga nagabato na ini sang existing pension nagikan sa Social Security System o SSS ukon sa Government Service Insurance System ukon GSIS. Naibaluan nga ang mga indigent pa lamang ang mga katigulangan nga nagaedad sa 60 anyos pasaka ang ginahatagan sang gobyerno sang amo ukon ang benepisyaryo sang amo nga programa. Please let's be one to pray for a universal social pension indeed. Okay, it's not true. It's not yet universal. It is a bill but not yet a law. So pangamuyuan naton nga tagaan gid sang importansya sa aton mga senador kag sa aton nga presidente ining universal social pension para sa tanan kay they deserve it. Si National Commission for Senior Citizens Western Visayas Regional Director Rara Ganzon.
15 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa ibang pang balita lokal sa police report, ginbawian sang kabuhiya isa ka pulis matapos ginapahayag nga aksidente nga natiruhan sining iya kaugalingon sa barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City. Ginkumpirma iniini Police Captain Jimela Cuesta ang hepe sang La Paz sa police station. Sa inisal nga impormasyon, isa ka police corporal ang biktima kag tumandok sang San Joaquin, Iloilo kag temporaryo nga nagatiner sa Lopez Highland Norte, La Paz. Sa Iloilo Police Provincial Office ang Mother Unit sang police apang ginapahayag nga detached service kundiya sa Iloilo Hall of Justice. Sa inisal nga investigasyon, discharge of firearms ang nagagwa nga rason apang ginapadalman pa sang otoridad ang ilang investigasyon. Barangay Lopez Highland Norte ay ang PNP personnel nga hindi magidna diri sa assign sa Iloilo City Police Office kundi assign na siya sa sa Iloilo Provincial Office. So bali ang mother unit niya sini is from Mayagaw NPS, kaso lang naka-detailed sa dira sa may Hall of Justice. Investigaran pa kung ano gid ang tutuod nga natabo. Process naman ang suko tatok naton nga investigador. So ginapadaluman naton ang investigador regard sa discharge of firearms niya natabo. Nabarian si Police Captain Jimela Cuesta, hepe sang La Paz Police Station. Sa dugang pa nga police report, dakop ang isa ka lalaki matapos nagpalupok sang armas luthang sa Project 5 Barangay Sook, Arevalo, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Val Campbell, Assistant Chief sa City Intelligence Unit, iagin pahayag nga madamo sa mga pumuluyo nga kasilingan sang suspect ang nagareklamo nga mas sa mga mo lalaki nagapamahog sang iyang armas luthang ilabi na kung makainom sa makahulubog nga ilimnon. Ginaresto sa mga kapulisan ang among lalaki kung sa diin na recover sa iyang isa ka caliber 45 nga pusil kag 4 ka mga bala. Magapangatubang ang among suspect sang reklamo nga paglapas sa Republic Act 10591 ukon mas kilala sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Yang kaso is violation for Republic Act 10591. And he is currently under the custody of ICPS 6 custodial facility. And hopefully, sa sunod ng mga inadlaw, mapile na natin ang kaso against sa ika. Nabatihan ang kabahinsang pahayag ni Police Captain Val Campbell. 18 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa dugang pangabalita lokal, pilason ng 15 ka mga hikers matapos maaksidenteng ginasakyan nga jeep sa Banwasang Miagao. Sa interview ng Bombo Radio kay Police Major Richard Lau, officer in charge ng Miagao Municipal Police Station, iagin pahayag nga nagalin sa Iloilo City ang jeep nga ginamaneho sang 55 anyos nga driver kang padulong na kuntani sa barangay Ungyod. Sa hinali lang ini nga nag-overheat sa barangay Tigmarapad, rason nga nagatras kag nakabunggo sa railings. Dugang pa ni Police Major Lau nga mayara sang kapin 36 ka mga pasahero ang sakay sa mga jeep. Gilayon nga gindala sa ospital ang 15 ka mga hikers nga nakaangkon sa mga minor nga pila sa nagkalain-lain nga partes ng lawas samtang luwas naman ang iban nga mga pasahero. Yara naman sa kustodiya sa Miagao Municipal Police Station ang driver kag ginaistoryahan ang posibleng matabo nga ariglohanay sang magtimbang kampo. Kasaka to sila sa barangay Ungyod. Wala man na limit diri sa local government unit sa Miagao except sa mga salakyan nga automatic or may mga defective nga salakyan kay hindi ginato kasaka, like mga automatic nga motor hindi na sa kasaka na dito ginadumilian na. Kag ang mga automatic man nga salakyan kay hindi nakasarang pasaka. Ang makasaka na to ang mga 4x4, mga pick-up trucks, mga musina para nga makabato sa kataason. Nabarihan si Police Major Richard Lau sa Miagao Municipal Police Station. 19 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga. Panamdaman para sa atin nga ikaayong lawas. Nagpaandam ang medical health experts sa publiko nga saranggit nga tunaan sang chronic kidney disease kung CKD ang sobra nga pag-inom sang painkiller. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Philip Ian Padilla, yagin pahayag ng masami nga pag-inom sang painkillers nagapahina sang blood flow padulong
sa kidney nga nagatugas ang chronic inflammation kay tissue damage. Magluwas sa sobra nga intake sang painkillers, sarang man nga mag-contribute sa chronic kidney disease ang mataas nga blood sugar kag hypertension. Nagpahanumdom ang doktor sa publiko nga regular gid nga i-check ang BP kag blood sugar amo man ang paglikaw sa mga hindi healthy nga pagkaon kaangay sang processed food agod nga malikawan nga makaangkon sining chronic kidney disease. So ang number one nga culprit usually sa kidney medicine or bulong nga nagaguba sa kidney amo ginatawag nila nga NSAID, no? Non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ang example dira mefenamic acid, ibuprofen, ang mas kusog ang celecoxib. Initanan tamaan ni kakusog nga mga pain medication. Ang pinaka-mild paracetamol. Paracetamol ang pinaka-mild, so na kung hindi masarangan gid man naton ang sakit, ang advice dira paracetamol. Pero kung hindi, di syempre ang stronger nga pain medication, no? Ang nambalta na mefenamic etc. Initanan pwede nga mag-cause sang kidney disease. So pwede gubon ang kidney, especially kung dugay mo ginausar, no? So ang advice dira kung sakit ka, may sakit ngipon, sakit ulo mo, paracetamol, kung hindi masarang mefenamic, pero hindi mo pag-adlaw-adlaw, hindi mo pagdugayon para nga hindi maguba ang imong kidney. Si Dr. Philippine Padilla, isa ka public health expert. Oras sa Bombo 22 minutos, makiligad sa alas 6 sa agaiban. Pang mga balita, bantayan, makiligad lang, importante ng mga pahanumdom. Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry. 22 minutos makiligad sa alas 6 sa aga pa rin. Ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ilo ka na sumong sa detalye sa nagapanguna nga balita nasional. Ginlunsad sang kaalyado sa mga Duterte ang isa ka koalisyon bilang panawagan sa ila para sa accountability kag pag-address sa mga kritikal nga mga isyu sa pungsod. Hininga mo ang Reform Alliance for Good Governance and Accountability o Conrage Coalition nga ginabugusan sang gintingob nga puwersa sang Partido Demokratiko Pilipino kon PDP, Partido Reforma kag Reform PH. Ginapangunahan ni Davao City Mayor Baste Duterte, anak ni former President Rodrigo Duterte, ang among koalisyon. Lakip sa nagtambong sa launching amo sanday Senador Robin Padilla, Senador Bongo, Batangas 1st District, Representative Leandro Leviste, former Executive Secretary Vic Rodriguez, former Press Secretary Trixie Cruz Angeles, kag sa GIP Party List Representative Paulo Marcoleta. Sa speech ni Padilla, ginpanindugan sila nga wala sang anuman na pinakamaayo nga magpamuno sa Pilipinas, kundi isa ka Duterte. Tal ko pong dinasal nito. Dahil alam nyo, walang pinakamagandang mamuno sa atin kundi isang Duterte. Kung meron tayong future president na Inday Sara Duterte, magkakaroon din tayo ng future president pa na Baste Duterte. Duterte! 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 O di ba ang sarap isigaw niyan? Para kang naka 5 kilong kape. Nabalikan si Senador Robin Padilla. Nagpadalaman sang audio message si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sunod sa Senador, bugos tagipusoon sining nga ginasuportahan ang koalisyon para sa kamatuoran, accountability, kag para sa interes sa mga Pilipino. Naibaluan nga absent si Bato sa Senado halin Nobyembre 11 sang nagligad nga tuig. Umpisa sa nagwang huring-huring nga may warrant of arrest na ang ICC para sa iya. Siya nagapanguna sa mga senador sa may pinakamadamo nga pag-absent sa mga sesyon sa plenaryo. 31 ka session days nga wala nagpakita si Bato. Apisan padayon man ang iya pagbaton sang suweldo. Patuloy akong sumusuporta kay VP Inday Sara Duterte na patuloy na nagsisilbi sa ating bansa
sa kabila ng mga hamon at pagsubok ng kanyang kinakaharap. Hindi tayo papayag na gamitin ang politika para patahimikin ang mga lider na tunay na naglilingkod sa bayan. Ang laban na ito ay hindi lamang para sa iilan. Ito ay laban para sa bawat Pilipino na naghahangad ng maayos na pamahalaan, makatarungang sistema at may magandang kinabukasan. Panahon na para magkaisa. Panahon na para manindigan. Maraming salamat po. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Nabalikan ang kabahin sang audio message ni Senador Ronald Bato de la Rosa kadungan sang paglunsad sa among koalisyon. Sa balita international, balabagan sang US Navy ang mga barko nga nagalabay sa Strait of Hormuz. Ginanunsyo ini ni US President Donald Trump matapos napaslawan ang Iran kag ang Estados Unidos ng Amerika nga makalabot sang kasugtanan kadungan sang ilang nga dialogo sa Pakistan. Suno kay US President Trump, magahulag gilayon ang ilang Navy agod himuon ang pagbalabag. Sa iyaman nga post, ginakusaran ni Trump ang Iran sang extortion sa mga barko nga nagalabay sa among strait. Ginsiling man ni Trump nga pangkuhaon sang Estados Unidos ang mga bomba nga ginaaligar gintanom sang Iran sa among nga mga alagyan sang barko. Nagsabat naman ang Iranian Revolutionary Guards nga kontrolado gihapon sang security forces ang ila pungsod ang Strait of Hormuz. Nagpaandaman ini nga matrap ang ilang nga kasumpong sa among nga area pananglitan may ara sang miskalkulasyon nga matabo. Nauna na nga ginanunsyo ni US Vice President J.D. Vance nga napaslawan ang US kag ang Iran nga makalabot sa kasugtanan kadungan sang ilang nga dialogo sa Pakistan. Bangod sini, suno sa iya, nagbiya na ang negotiating team sa Pakistan nga wala sang pinal nga hinambalan. Ini ang maragtason kag ang pinakamataas nga level sang direct engagement kuntani sa tunga sang US kag Iran sa sulod sang pila na ka dekada. We've been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. We talked about all those issues, Jen, and we talked about a number of issues beyond that. And so certainly those things came up. But again, we just could not get to a situation where the Iranians were willing to accept our terms. I think that we were quite flexible. We were quite accommodating. The president told us, you need to come here in good faith and make your best effort to get a deal. We did that. And unfortunately, we weren't able to make any headway. Si US Vice President J.D. Vance. Sa dugang pang balita international, nagpaandam si United States President Donald Trump nga dugangan ng taripa sa mga produkto sa China nga pasulod sa Estados Unidos ng Amerika kung maghatag ang Beijing sang military assistance sa Iran sa gera sa Middle East. Sunod kay Trump, dako ginamangin problema sang China pananglitan nga himuon nila ini. Wala ginpatpat sang presidente kung ano pagid ang himon sang Estados Unidos. Ang pahayag ni Trump ang kasunod sang intelligence reports nga nagapreparar ang China sa pagpadala sa mga hinganiban sa Tehran. Base sa intel reports, nagaplano ang Beijing sa pagpadala sang advanced air defense systems sa masunod nga mga sinamana. Lakip diri ang anti-air missiles kon ang manpads nga makadala sang katalagman sa mga aircraft nga manubo lang ang lupad kaangay sang US military platforms. Nabutang man sa reports nga posible nga ipaagi sa third countries ang kasugtanan agud nga hindi mahibaluan sang US kung sino ang pamuno sini. Antes sini nauna na nga ginpanginwala sang China Defense Ministry ang paghatag sa Iran sang satellite imagery kag semiconductor chip nga naga-manufacture sang equipment para sa Iranian military. Nahibaluan nga sa masunod nga bulan na talana nga magbisita si Trump sa China kag makikita
kay Chinese leader Xi Jinping. 29 minutos na nagaligad sa alas 6 aga, liwat nga naging sentro sang panawagan ni Pope Leo XIV ang mga lider nga nagaumpisa sang giyera. Kadungan nina sang iya nga prayer vigil for peace sa St. Peter's Basilica sa Vatican. Suno sa Santo Papa tio na para sa kalinong, pungkuan ini sa lamesa sang dialogo agod istoryahan ang paghidait kag hindi ang pagpakigaway. Nagapelar man ang Pope nga tapuso na ang idolatry kag ang kasakon sa kwarta kagahom. Nandugan man ang Santo Papa nga ang simbahan ang paragid sa kalinong kag katawhay. Nang panawagan man ini sa binilyon ka mga tao sa kalibutan nga magpangabuhi sang malinong kag magpatiliwat sa gahom sang gugma, pagaganhagan kag maayo nga sahi sang politika. Tutto il mondo è auspicabile che ogni comunità diventi una casa della pace. Throughout the world, it is to be hoped that every community become a house of peace, where one learns how to diffuse hostility through dialogue, where justice is practiced and forgiveness is cherished. Più che mai, infatti, occorre mostrare che la pace non è un'utopia. Now, more than ever, we must show that peace is not a utopia. Siamo una sola famiglia che piange, che spera e che si rialza. Mai più la guerra, avventura senza ritorno. Mai più la guerra, spirale di lutti e di violenza. Brothers and sisters of every language, people and nation, we are one family that weeps, hopes, and rises again. No more war, a journey with no return. No more war, a vicious cycle of grief and violence. Dear brothers, peace be with you all. Si Pope Leo XIV sa iya pagpanguna sa prayer vigil for peace sa St. Peter's Basilica sa Vatican. Sa ilo kita subong sa tunang balita sa negosyo. Bombo Business News. Ginhingyo sang samahang industriya ng agrikultura sa gobyerno nga hindi pagdayunon ang pagpanubo sang taripa sa imported nga karne sang baboy, manok kag mais. Kung panubuan ini suno sa grupo bisan ano pa kadako o kung kagamay nga porsyento, isa ini kapag traidor sa lokal nga sektor sang agrikultura kag sa ekonomiya sang pungsod. Kung magsalig naman sa imported suno sa grupo, mas ma-expose ang Pilipinas sa mahuyang nga global food supply nga hindi man sini sarangan makontrol. Ginplaster man sini ang data nga nagdangat ang pork import salin sa 300 million kilos ang 2016 pasaka sa 891 million kilos ang 2025. Ang imported naman nga manok nagtaas halin sa 250 million sang 2016 pasaka sa 445 million o kung sa liwat 545 million sang nagligad naman nga tuig. Sa ato nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate kabombo ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa nagligad nga Biyernes ang hapon. Wala sang transaksyon sa bilog nga weekend, maga-resume ina subo nga aga. Sa aton nga reference rate, 59 pesos and 97 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 60 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 46 pesos and 78 centavos ang Singapore dollar, 15 pesos and 86 centavos ang Saudi Riyal, kag 69 pesos and 64 centavos ang baylo sang euro. Oras sa Bombo, 32 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Ka-Bombo na barihan kag nalantawan mo ang kabukusan nga pagpangaragad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sa Lunes, Abril 3, 2026. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Kami ang imo nanging newscaster. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung magbutang sang pagkaon sa refrigerator, hindi magbutang nga bago pa lang naluto o mainit pa. Pabugnawaan na yung pagkaon antes taguon sa ref. Sa sini nga paagi, hindi maayawan ng fridge sa pagpabugnaw sang temperatura. Regular man nga i-defrost ang imo ref kag freezer.
I-defrost na ini kung magdamol na sang 1/4 inch ang ice para masiguro nga maayo perme ang andar sini. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Kamu bala may mga hinuptanan nga mga ido? Kadasan-on ninyo ini ginapaliguan. Ang maayo nga tip dira, paliguan ang inyo ido sa inyo kahilamunan o kung ogsaran nga may mga tanom ka nga isang Bermuda grass. Doble ang purpose ni. Ginapaliguan mo ang inyo ido, ginabunyagan pa ninyo ang mga tanom kag mga hilamon nga nagahatag duag kag katahom sa palibot. Trivia, ang Bermuda grass magluwas sa aesthetics, mayaraman ini sang environmental benefits kaangay isang paglikaw sa erosion. Talan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Masaming at tinluan ang gas burner, ilabi na pagkatapos ng pagluto. Siguraduhon nga wala sang bara ang mga gas burners para matalunsay ang pagdabdab sang kalayo. Ang barado nga burner ang isa sa mga rason nga madasig ang pagkaubos sang LPG. Pilion man nga maayo ang kalidad sang burner nga ginabakal, agud ini ang maglawig kag makalikaw sa aksidente sa kusina. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Paggamit sa mga energy efficient nga mga appliances, agud makakinot sa kuryente. Ang simple nga pagkinot sa konsumo sang kuryente, may dako nga kontribusyon sa pagpahagan-hagan sa operasyon sa mga planta nga nagagatong sang fossil fuels, agud makaproduce ang enerhiya. Ang sobrang nga paggamit sang fossil fuels ang may kontribusyon sa climate change. Kung magbakal sang appliances para sa sulod balay o kung sa opisina, mangonseho gid sa dealer kung sa diin ang mas makakinot sang kuryente. Makabulig man ini sa imo nga makakinot sa balayran sa kuryente. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippines Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa taknang alasay saga. Welcome sa Bombo Report Second Edition. Adlaw kinakaroon sang Lunes, petsa 13 sa bulan sang Abril tuig 2026. Kagkaroon sa aton nga mga headlines, sa aton sining nga hibaluon, pinakauli sining nga lakad sang panahon, aton padayon nga ginabantayan, ginamonitor ang ining nagapalapit pa nga bagyo diri sa pungsod Pilipinas. Lantawon ta kung anong tsansa niya sining magsulod gid sa Philippine Area of Responsibility o kung maglandfall gid sa aton sini mismong kadutaan sa karon nagabaskog pa ini ara na sa typhoon category. Ano ba lang lauman aton sini nga may epekto niya diri sa aton sining pungsod sa masunod sining mga inadlaw, partikular rati subong simana sa iban pagkaroon nga mga talalupan doon diri sa aton sining pagpangalagad dako nga pagabuhin sa presyo sang gatong ginalauma naman niya sini buwas nga adlaw sa mga motorista. May pinakadako gid sining pag-us-us sa presyo sang krudo ginapahayag magalabot sa kapin 20 pesos sa kada litro
ang ibuhin sa presyo sa diesel, no? Ti dako ini karon nga buhin sa presyo sa diesel nga makahatagid sa alibyo sa ato nya sini nga mga motorista, ilabi na sa mga public utility jeepney drivers. Check tanay aton sining koreksyon sa Pag-asa Iloilo with Sir John Baron, aton sining weather observer. Sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Mabatian ikaw kag malantaw man sa aton sining mga social media platforms, ang aton sining mga listeners and viewers. Sir John, welcome. Upod mo si Bombo Doni. Hello sir, good morning. Kag sa aton man mga tagpalamati sa Bombo Radio. Latest nga weather update naton sa adlaw sang Lunes, April 13, 2026. Based sa aton nga update, ang ridge sang high pressure area nag-extend ini sa may northern Luzon. And sa ginamonitor naton nga si Super Typhoon Sinlaco, may location nga 2,580 kilometers east of Visayas, and maximum sustained winds nga 205 kilometers per hour malapit sa iyang sentro, kag gastenes nga pwede maglabot sa 250 kilometers per hour. Present movement is west-northwestward at 15 kilometers per hour. Although manubo naman ang tsansang magsulod pa siya sa PAR, although wala ito na gina-rule out ang scenario, no? And if ever nga magsulod giman siya sa aton nga area responsibility, do diri na lang siya dampi sa may malapit sa boundary line sang PAR. And still, ang gin-expect naton mag-recurve siya pababaw, so if ever nga magsulod siya, dasig man lang, no, magwa man siya dayon sa aton nga area responsibility. And possible entry point niya is malapit na sa may upper right corner sang PAR. So tama na ina siya kataas, and based sa location niya and trajectory niya, malayo naman siya sa aton nga landmass. So wala na siya, ang expect naton nga wala na siya direktang epekto sa aton nga pungsod. So diri sa aton sa western Visayas, generally fair weather kita, and most likely magapadayon na siya for the next coming days. Mananagaling may mga chance gyapon sa mga isolated nga mga pagulan, pangilat kag panagoob, pero mga localized nga thunderstorms na siya. So if ever may mga pagulan kita diri sa Region 6, hindi na siya related, no, sa ginabantayan naton nga bagyo. In terms naman sa aton nga hangin, may natubtubaganagan sa direksyon na amihan na sidlangan, tubtub amihan na katundan. Amo na ang magadalas ang makanay tubtub kasakangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 24 to 35 degrees Celsius. Forecast nga maximum heat index naton for today, pwede maglabot sa 39 degrees Celsius. So kung manotice naton ang mga temperatures naton do medyo mataas, no? So expect na siya naton na ang aton nga fair weather, especially karon sa udto, mainit na kag mapaang, no? So make sure gid nga may dala kita nga panangga sa init, kalo, payong, and of course always may balon kita sang tubig, no? Stay hydrated. Ang aton nga adlaw nagbutlak 5:40 kay nasang aga, magatunod din 6:01 karon sa hapon. Haman aton nga latest weather update. Ako si John Baron. Maraming salamat. Sir John? Yes, sir. Pila gani liwatong aton sining expected heat index subong adlaw? Yes, sir. Pwede maglabot sa 39 degrees Celsius. Sige. Thank you good, Sir John. Kag salawat, good morning sa imo. Yes, sir. Thank you and salawat. Good morning. Okay, there you have it. Si Mr. John Baron, aton sining weather observer from Pag-asa Iloilo. So as of now, sa forecast ng Pag-asa, although ay nila gina-roll out ang posibilidad nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility, but sa dalagan, sa ulag karon sang sining bagyo, ginalantaw iyang layo ang iya sining posibilidad gid nga makasulod sa PAR kag direkta nga maka-apekto diri sa aton sining kadutaan. But let's see, no, sa masunod sining mga inadlaw kung bala may mga pagbago sa iya sining movement kag sa iya sining mga epekto diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. 12 minutos ang nabilin antes ang las 7 sa i-check ta report ni Bombo Krill Milyesa direkta sa may bahin karon sa Mandurriao Public Market. No, check taman ang sitwasyon sang aton sila nga mga market vendors. By the way, ang Mandurriao isa man isa mga merkado
sa diin mayara sa naka-schedule nga market day para sa aton sining nga mga volunteros sa mga volunteras. Ibalontang latest nga sitwasyon dra si Bombo Krill sa report. Please go ahead. Kasunod sa mga kinagamo nga nagaluntad diri sa tunga sa nga city government kag mga bolontero bombodoni no sa pilaman diri ka merkado, kabelis karan man ini ang eksperyensya sa mga manugbaligya diri sa Mandurriao Public Market bangod nga ti organisado kag tawhay ang ila diri nga merkado kung sa diin wala sang mga kinagamo suno diri sa mga nagabaligya man sa sulod sa nga ining Mandurriao Public Market nga ti wala sang mga kinagamo kuno diri nga nagatabo sa ila kag wala man sa nga naka-display diri no o kung nagatambay diri nga mga bolontero as we check the area o kung diri man subong sa tubang sa nga Mandurriao Public Market wala diri sang may nagatambay nga mga bolontero kag kalabanan mga manugbaligya gid no nakarehistro nga mga nugbaligya sa nga ining nasambit nga merkado ang nagabaligya lang diri subong nga mga itinion kag sa interview sa nga Bombo Radio ang schedule abi sang market day dra iya sa mga bolontero kag bolontera sa Mandurriao Bombo Krill Biyernes pa ni no Biyernes lasay sa gabi tubtob Sabado las 5 sang aga pero let's say kung sa muna nga schedule kung may mangin presensya gid man sa mga bolontera interesado mag-plastar dai sa may Mandurriao Public Market para magbaligya. Exactly, Bombo Donino. But then, makita man naton sa iban abi diri ka merkado, especially or specific no sa Ilo Terminal Market nga maskin hindi na siya adlaw sang ila diri nga pagbaligya may ara sa gihapon sa mga nagkapwesto sa gwa. And kagina diri sa bahin sang Mandurriao Public Market alas 4 sang kagahon no tubtob subong alas 6 sang aga wala sang may naka-display or nakaplastada diri nga mga nagabulante. And muna ang ginapahayag diri sa mga manugbaligya nga ti organisado ini sila kag kalinong kuno diri sang ilang nga merkado no ikumparar sa iban diri nga mga merkado nga nagaluntad ang kinagamo lately no o kun sa kadamo gid sa mga issues nga ginaatubang kag diri sa interview nato no kay June Pendon iya diri ginpahayag nga wala sa nga kinagabo nga nagakatabo sa ilang nga merkado amuman sa palibot sini kag tigin pahayag niya nga adlaw lamang kuno sang Biyernes o kun tubtob Sabado no ang ining naka-display ang mga bulante but then organized ini sila kag ti once nga matapos na gani ang tion nila diri nga magbaligya nagahalin man kuno ina sila gilayon kag ti wala na bala kumbaga pa nagapabilin o kung nagapamilit diri nga baligya man no so amo na ang ginapahayag niya nga ti matawhay diri sa distrito sang Mandurriao amo man na ang ginapahayag sang mga pumuluyo o kung mga residente diri Bombodo na kay ti inhibaluan nga ingod lang sang ining public market ang public plaza kag ti sa ingod ni man ini no ang police station 5 kag ti ginapahayag diri sang mga naga-jogging or nagalibot man sa lugar nga ti adlaw-adlaw kano wala sang may naga-display diri or naga-plastada nga mga bolontero kag ti malinong gid kuno diri ang ilaman nga lugar. Apang apisar sa katawhay no kag organisado nga merkado Bomodoni wala sa gihapon nalikawan sa mga manugbaligya diri sa nasambit nga merkado ang kapigaduhon sa nga kabuhi subong nga tinion kasunod sang padayon nga pagtaas ang presyo sang mga balaklon kung sa diin pahayag diri ni June Pendon bilang isa ka amay sa kabataan niya nga 4 kabilog no nga lunsay nga naga-eskwela iya diri ginapahayag nga ti pagpanghangkat gid ang pagbudget sang ila diri nga kita no kay isa na siya ka fish vendor so from time to time kuno nagabag-o diri ang presyo sa isda nagataas naganubo amo man ang iya nga kita nga hindi man stable hagati idrigin pahayag niya no nga may ara gid sa mga tion nga nagaproblema siya bilang isa ka amay kung ano ang ipakaon sini sa iyang mga kabataan o kung paano abi magastuhan diri ang iyaman diri nga mga galastusan sang iya nga pamilya but then sa pagpatinguha no o kun diri man sa padayon nga padayon sa iya nga pagbaligya kag ti sa mga adlaw man ko no nga ti gina-bless man ana siya sa mga kita niya nga ti from time to time na sustainer nini ang mga galastusan sa sulod niya ka sa sulod no sa balay nila diri ka iyaman nga pamilya kati ginapahayag niya no nga ti padayon man ana siya sa baligya maskin ano ang matabo kay ti amo lang ini ang iya diri nga ginakitaan man sa adlaw-adlaw nila nga pangabuhi. So yari pabatibalan nato na nag-interview sang Bombo Radio kay June Pendon. Kamusta ang sitwasyon niyo diri sir? Subong okay na lang, pero hindi gats man ang tigat pedo.
Diri sir sa Mandurriao Market may mga ginamo man diri, mga bolantero, may na-experience ka mo diri. Away, ma'am. Alam mo, ibre sa turdela o sandwich lagan. So wala diri may gatambay nga mga bolantero or mga nagabaligya sa gwa sang Mandurriao Market. Away, ma'am. Okay. Nasa way mo sa dan. Nabawalan sa mga bigas. And so far sir, sa pagtaas ang mga presyo sang tanan sir, kamusta ang imo nga kita diri sir? Normal naman, do balik-balik ba? May time man makagnansam, may time mga doktor, di kagamay man. Okay man. No, makatibawas. And so far sir, ang imo diri nga pagkuha sang mga produkto nimo sir, nagtaas man ang ginakuhaan nimo sir? Oo ba? Yung taas minsan, may time man siya nga taas man, huwag ka man nimo. Kaya mo na eh. Tiyaga lang. Pila ka bilog bata mo sir? 4 ma'am. Guys, pila ni tanan sila? Oo ma'am. High school na ulit rin. So, kamusta sir ang pag-budget kag pag-igo-igo sang kita nato labi sir sa mga galastuhan sa sulod ka balay sir? May time man mga lain ka man eh. Lain yung paano mo mapakaon mga bataan. Subong do, okay naman. Matibawas mo. Nga pa rin dahil mga 6 o'clock hasta 11. Kulit naman. Di enough man ini sa kadlaw. Pagkapon, balik naman mga 3 o'clock to 7 naman. So, ang imo product, sir, gakaubos man na siya everyday, sir? May time man nga, hindi man maubos. May titigado. May samping bang baka na. Kung may time man siya maubos mo. Huwag man ka parehas mo. So far, sir, ang inyo diri nga sitwasyon sa Mandurriao Market, wala man itreklamo or wala man dirit may nagkakatabo nga ginamo, sir? Sa subong, wala pagit man okay pa man subong. Normal. Si June Apendon, isa sa gabaligya diri sa Mandurriao Public Market doni enti sa pagpungusisa naton sa iban nga mga nagabaligya specific diri sa mga libot sa plaza kay tiara gid man nga mabatsyagan ang pagtaas ang presyo sang tanan pareho sang pandesal nga ginalibo diri kag Bombo Doni kung kato ara pa sa 8 ka bilog ang isa ka putos sini sa 20 pesos sa subong Bombo Doni 6 na lang ka bilog ang ining pandesal nga ginabaligya sa halaga man gyapon nga 20 pesos. So sa iban diri nga mga nagabaligya kung hindi man nila mabuhinan or madugangan diri ang presyo sang isa ka balaklon ginabuhinan man diri sa quantity no sa nga ila man diri nga baligya kay halos tanan nagapangita sang paagi para man nga madugangan ang ila diri nga income as well as man nga ti makasurvive sa adlaw-adlaw nga mga galastusan sa ila man diri nga kabuhi Bombo Doni. Amo nang ginatawag nila Bombo Krill nga shrinkflation. Kundi may ara man niya sang inflation sa economics, amo na ang pagsaka sang presyo sang balaklon, ga-inflate siya daw gahabok sa bala. So inflation na siya. Ang shrinkflation naman niya, same gyapon niya sining presyo. Pareho na, pandesal, isa ka putos ang pandesal, sadto 20 pesos, 8 ka bilog na isang pandesal. Why nag-inflate kay isa gyapon ka putos, 20 pesos gyapon galing. Ang sulod niya na lang, sang isa ka putos, imbis 8, anom na lang. Murang natawag nila ko nung shrinkflation Bombo Krill. Yes, Bombo Doni, no. So, mga lain-lain nga pamaagi man, no, para hindi man diri sila maperde kay ti ginapahayag niya, no, ginakuha niya man lang ining pandesal, kag kumbaga na patungan sang ginansya diri sang gamay man nga sentimos para may kinitaan man siya. So, muna ang mga pagbag-o subong diri sa aton sa mga merkado at sa mga nagabaligya man sa tion sang krisis nga ginaatubang naton Bombo Doni. Sige. Ini si Bombo Cripanisales Miliaza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information, basta radyo Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Krill Miliaza sa gindulong sining nga report. Subong nga adlaw Lunes ang volunteras naton schedule nila diri naman sa may city proper area sa may Iloilo Central Public Market. Ang umpisa sang ila sini karon nga pagbaligya lasay sa gabi, tub-tub na sila boss nga adlaw sang Martes, las 5 sang kagahon. Iban sini karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Big Time. Standby na, magasunod man ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donny Digalan, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga labs. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, 13 sa buwan ng Abril, taong 2026. Sa points, major rollback sa presyo ng langis na katakda sa Martes. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., aminadong hindi naman sapat ang oil price reduction. Sa ating ulat panahon, super typhoon sa silangan ng Pilipinas lalo pang lumakas at lumawak. Si Davao City Mayor Basti Duterte tinalaga bilang bagong pangulo ng PDP Laban o ng Partido Demokratiko Lakas ng Bayan na partido ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kampo naman ni Vice President Sara Duterte hindi nababahala sa magiging pagtistigo ni Ramil Madriaga sa gaganaping impeachment hearing ngayong linggo. At sa ating balita sa ibayong dagat, United States Navy agad na magpapatupad ng blockade sa Strait of Hormuz matapos na mabigong makabuo ng peace deal sa nakalipas na pag-uusap sa Iran. Samantala, mahigit 200 katao pinangangambahang nasawi sa Nigerian airstrikes. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Here now. Sa atin pong ulat panahon, mga kabombo at mga Kastar Nation, yung binabantayan ngayon ng State Weather Bureau ang paglapit pa ng super typhoon na nasa silangang bahagi ng ating bansa. Yan po ay nananatili sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito ang super typhoon Sinlaku na huling namataan kanina sa layong 2,580 kilometro sa silangan ng Visayas. Taglay nito ang pinakamalakas na hangin na umaabot naman sa 205 kilometro kada oras malapit sa gitna. Meron din pagbugso na umaabot ng 250 kilometro kada oras. Kumikilos ang bagyo sa direksyong Kanluran, Hilagang Kanluran sa bilis naman na 15 kilometro bawat oras. Sa ngayon ay wala pang direktang epekto sa bansa ang bagyong Sinlaku, ngunit binabantayan ang mga development nito dahil posibleng maimpluwensya nito ang lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Pinapayuhan naman ang publiko na manatiling nakatutok sa mga abiso ng State Weather Bureau at ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa wastong pag-iingat
kaugnay ng mga paparating na sama ng panahon at iba pang kalamidad. Samantala, nananatili namang nakakaapekto ang ridge of high pressure area sa hilagang bahagi ng Luzon na nagdudulot ng napakainit na lagay ng panahon at paalinsangan sa kabuuan ng maghapon kahit gabi ay nararamdaman pa rin ang singaw mula naman sa matinding init ng panahon. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report ang major rollback sa presyo ng langis nakatakda sa araw po ng Martes o bukas po yan ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Kumuha po tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-ulat ni Bombo Annalise Soberano. Inanunsyo mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na simula sa Martes, April 14, ipatutupad ang malaking rollback sa presyo ng langis. Aabot sa mahigit 20 pesos kada litro ang ibababa sa presyo ng diesel habang 4 pesos and 43 centavos naman ang tapyas sa bawat litro ng gasolina. Bababa rin ng 8 pesos and 50 centavos kada litro ang presyo ng kerosene. Sinabi ni Pangulong Marcos na malaking ginhawa ito para sa mga tsuper, commuter at mga pamilyang Pilipino na patuloy na apektado ng mataas na presyo ng krudo. Gayunman, inamin ng Pangulo na hindi pa sapat ang nasabing hakbang. Binigyang diin niya na patuloy ang ginagawa ng pamahalaan upang mabawasan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa araw-araw na pamumuhay ng mamamayan. Iginiit din ng Pangulo na hindi titigil ang gobyerno hanggat hindi napapababa ang presyo o ang gastos sa transportasyon, pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan. Dagdag pa ng Pangulo, may mga susunod pang anunsyo sa mga darating na araw at linggo hinggil sa karagdagang hakbang at tulong mula sa pamahalaan. Tiniyak din ni Pangulong Marcos na hindi pababayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng kasalukuyang mga hamon at patuloy ang pagsisikap ng gobyerno upang maramdaman ang ginhawa sa bawat tahanan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Kinondena din ng Pangulo ang mga insidente ng fuel theft at iba pang irregularidad na may kaugnayan sa langis. Sa kanyang panibagong vlog, iginiit ni Pangulong Marcos na nakakalungkot at nakakagalit ang mga ulat na may ilang individual na sinasamantala ang sitwasyon para sa pansariling kapakinabangan. Anya, kabilang sa mga naiulat ang pagtakas ng isang motorista matapos magpakarga ng gasolina nang hindi nagbabayad at iligal na paglilipat ng diesel sa pribadong sasakyan. Maliban dito, mayroon din anyang insidente kung saan isang oil tanker ang nagbaba ng laman nito sa isang residential area bago umalis ng sitahin ng mga otoridad. Nananawagan si Pangulong Marcos sa mga Pilipino, pairalin ang bayanihan, disiplina at responsableng pag-uugali sa gitna ng mga kinakaharap na hamon ng bansa. Binigyang din ito na mahalaga ang pagkakaisa, malasakit sa kapwa upang mapagaan ang sitwasyon ng bawat komunidad. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakalungkot naman masyadong makita lahat ito. Bagamat naintindihan natin ang kalagayan ng bawat isa, hindi ito nagpapahintulot sa atin na gumawa ng mga ganitong bagay. Isang negosyante, hindi makabiyahe dahil kinunan mo ng krudo. Yung gasoline boy na tinakasan, baka sa kanya pa ikaltas ang ninakaw na gasolina. At yung may mga kaya, huwag kayong nag-hoard ng diesel. Ang tanging pinapayagan lamang na magtabi sa drum ng gasolina ay ang mga consumer na may legitimate operational requirement dito. Gaya ng mga mangingisda at marine equipment operator, mga ospital, at iba pang mga gumagamit ng generator set. Huwag nyo ring ilalagay sa panganib ang mga kapitbahay ninyo. Sa paghahanap natin ng ginhawa, huwag naman sana tayong manlamang sa kapwa.
Samantala, posibleng may aabangang anunsyo sa palasyo ngayong araw. Ito ay may kinalaman sa pasya ni Pangulong Marcos hinggil sa kung ano ang mangyayari sa excise tax sa gitna ng hangarin ng administrasyon na mapagaan kahit paano ang buhay ng mamamayan sa gitna ng krisis sa Middle East. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, abangan na lang kung ano ang desisyon ukol dito ng Pangulo na una nang sinabi ng palasyo na masusing pinag-aralan at tinimbang ang lahat bago magbaba ng kapasyahan. Una nang sinabi ng Malacanang na lifeblood kung maituturing ang buwis na siyang tumutustos sa mga proyekto at programa ng pamahalaan kaya't marapat lang na balansehin ang mga opsyong magsisilbing desisyon sa pagsususpende o pagtapyas sa excise tax. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tumutugma naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa kanina ay ipinakitang anunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng oil price rollback na ipapatupad bukas. Sa hiwalay na data ng mga oil players, ito ating ipapakita mga kabombo ang ipapairal na oil price reduction bukas ng umaga. Sa halaga po ng diesel ay inaasahan ng 20 piso at 89 na sentimo kada litro ang magiging rollback. Ulitin natin, 20 piso at 89 na sentimos ang kada litrong rollback sa diesel. Sa gasolina ay 4 na piso at 43 sentimo kada litro ang magiging rollback. Inuulit natin 4 na piso at 43 sentimos ang kada litrong rollback. Para sa kerosene o gaas ay 8 piso at 50 sentimos. 8 piso at 50 sentimos ang kada litrong rollback para sa produktong kerosene o gaas batay sa anunsyo ng oil players. Inaasahan mga kabombo na ganap na alas 6 ng umaga ipapatupad ang naturang oil price reduction batay na rin sa anunsyo ng Department of Energy. Samantala, inihayag naman po ng Department of Energy na imposible nang maibalik sa 60 pesos kada litro ang mga presyo ng krudo at petrolyo bunsod ng naging mga epekto ng gyera sa gitnang silangan. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, ito ay dahil sa mga naging structural damage na isa sa mga naging epekto ng gyera sa rehiyon kung saan binigyang diin rin ng kalihim na wala pa rin na kasiguraduhan kung kailan matitigil ang digmaan at kung gaano katagal ang gugugulin para sa pagsasaayos ng mga oil-related facilities. Ayon kay Garin, kung 2 linggo lamang tumagal ang sigalot, mas may posibilidad pang manumbalik sa dating mga presyo nito. Ngunit dahil sa ilang linggo na rin ang nakalipas, hindi anya magiging mabilis ang pagbaba ng presyo ng mga naturang produkto. Samantala sa kabila naman nito ay tiniyak ni Secretary Garin na patuloy lamang ang pamahalaan sa pamamahagi ng fuel subsidies para sa mga driver o tsuper na apektado ng mataas na presyo ng petrolyo. Maliban anya dito ay may iba pang mga programa na ilulunsad para maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng krudo sa mga motorista gaya ng pagpapatupad ng mga diskwento para sa mga jeepney drivers na nakikitang maibibigay sa mga tsuper ng 3 hanggang sa 4 na buwan. Samantala, kuha muna tayo ng update mula sa ating news team. Yung liham ng dating ambassador ng patungo po dyan sa West Philippine Sea ay di raw matibay na batayan para sa usapin ng soberanya. Yung presensya sa West Philippine Sea mas pinalalakas pa ayon po yan sa mga opisyal ng pamahalaan. At ang Department of Public Works and Highways naman mga kabombo ay mas pinabilis naman yung kanilang construction ng mga pasilidad sa naturang bahagi at iba pang mga lugar na kanilang tinututukan. May balita si Bombo Isa Cotoner. Iginiit ng Philippine Coast Guard na walang matibay na batayan ang inilabas na liham ng Chinese Embassy hinggil sa pag-aangkin ng China sa Scarborough Shoal.
sa West of Philippine Sea. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippines Rear Admiral J. Tariela, hindi sapat na ebidensya ang isang liham noong 1990 na inilabas ng embahada ng China. Ang naturang dokumento na isinulat noon ni dating Philippine Ambassador sa Germany na si Bienvenido A. Tan Jr. ay nagsasaad ng Scarborough Reef o Wangyan daw ay wala sa sakop ng teritoryo ng Pilipinas batay sa datos ng National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA. Gayunman, nilinaw ni Tariela na ang liham ay opinyon lamang ng isang opisyal noong panahong iyon at hindi maaaring batayan ng soberanya. Dagdag pa niya, may iba pang legal na sandigan ng Pilipinas tulad ng Treaty of Washington na nagpapahiwatig na hindi limitado sa nasabing kasunduan ng saklaw ng teritoryo ng bansa. Binigyan din ng kagawaran na may matibay na ebidensyang historical ang Pilipinas, kabilang ang Murillo Velarde map na nagpapakita ng matagal ng ugnayan ng bansa sa naturang shoal. Kaugnay nito, sinabi ni Tariela ang pagbubukas ng Coast Guard District sa Kalayaan Island ay bahagi ng mas pinaigting na pagbabantay sa soberanya ng bansa. At ayon naman sa ahensya, layunin nitong hindi lamang bantayan ng teritoryo, kundi magbigay rin ng tulong sa mga komunidad, lalo na sa mga mangingisda sa nasabing lugar. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang Philippine Coast Guard spokesperson for West of Philippine Sea Rear Admiral J. Tariela. After the activation of the Coast Guard District, ang ating pong mga eroplano ng Philippine Coast Guard also conducted an MDA flight to optimize the deployment of our Coast Guard assets in jive dito sa activation ng Coast Guard District Kalayaan Island Group. At dahil dito, ang ating pong mga eroplano ay lumipad sa Kalayaan Island Group. We were able to monitor presence of Chinese maritime militia and China Coast Guard surrounding Kalayaan Island Group, particularly in Pag-asa Island. Samantala, sa iba pang balita, pinapabilis naman ng pamahalaan ang pagtatapos ng mga matagal nang natenggang ospital sa Laguna upang agad na mapakinabangan ng mga residente. Kabilang sa tinututukan ng Laguna Medical Center na halos 5 taon nang hindi nagagamit, gayon din ang pagsasaayos ng Louisiana District Hospital. Ayon kay Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, makikipagtulungan ang ahensya sa Department of Health upang matiyak na ang bagong gusali ng Louisiana District Hospital ay aabot sa Level 2 standard. Sa ganitong level kasi, inaasahang mas mapapalawak ang serbisyong medikal kabilang ang pagdadagdag ng hospital beds, wards at emergency room. Tiniyak din ng ahensya na hahanap ng sapat na pondo upang may pagpatuloy ang konstruksyon ng mga pasilidad. Target na matapos ang ilang proyekto sa susunod na taon upang agad na mapakinabangan ang nasa 16 na bayan sa Laguna. Sa oras kasi na makumpleto, inaasahang malaki ang may tutulong ng mga ospital sa pagpapalakas ng healthcare system sa probinsya at sa pagbibigay ng mas mabilis at maayos na serbisyong medikal sa publiko. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. Dito pala sa Laguna Medical Center, nagsisiksikan yung mga tao. Minsan, isang kama, 2 pasyente. Tapos may makikita kang ganito na 2021 pa nakatenga. Hindi tinapos, hindi man lang pinondohan. Parang wala na, wala na lang. Pinbilinan niya lahat ng mga nakatenggang proyekto ng DPWH. Kailangan yun muna ang i-prioritize at tapusin. Mas makakadagdag to sa hospital beds, sa ward, may bagong emergency room. Laking tulong ito. Maghanap tayo ng pondo. Kasi hindi naman tumatagal eh. May pundasyon na eh. So ngayon, ang commitment natin kay Gov, popondohan na natin. Next. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotonayor and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, opisyal na hong nanumpa itong si Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte bilang bagong presidente ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban sa ginanap na National Council meeting sa partido nito. Ginanap po yan nitong 12 ng Abril, araw ng Linggo. Ayon nga sa mga opisyal, ang kanyang pagkakahirang ay sumisimbolo ng malaking pagbabago sa pamunuan ng kanilang partido.
habang pinagtitibay nito ang direksyon, pampolitika at istruktura ng organisasyon sa mga susunod na taon. Dumalo rin sa nasabing pagpupulong ang ilang pangunahing lider ng partido, kabilang na sina Senator Christopher Bongo kasama sina Senator Robin Padilla, First District Representative ng Batangas na si Leandro Lebiste, dating Executive Secretary Victor Rodriguez, dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles at Sagi Party List Representative Paulo Marculeta. Sa naturang pulong mga kabombo, muling pinagtibay ng mga lider ng partido ang kanilang pagkakaisa at dedikasyon sa paglilingkod sa publiko. Matatandaan ang posisyon ay dati nang hinawakan ni Senator Robin Padilla. At nagbiro naman ito si Davao City Mayor Basti Duterte na kung meron man na masigasig at mabagsik sa kanilang grupo, meron din namang mabait mula sa kanilang hanay. Narito ang sunuran tinig ni Davao City Mayor Basti Duterte at Senator Christopher Bongo. May iba naman, diplomatic, parang si Senator Bongo. Okay yun. Hindi pwedeng lagi tayong galit lahat. Diba? Dapat may mabait din sa atin. Hindi, good nature na tao si Senator Bongo. Bilang inyong senador, tahimik lang po ako nagtatrabaho rito. Galit po ako sa maling sistema. Galit po ako sa anumang uri ng korupsyon. Galit po ako sa anumang nagpapahirap sa taong bayan. May mga taong katulad ko na tahimik lamang, pero huwag ninyong ipagkamali ang katahimikan. Ang katahimikan namin ay hindi kahinaan. Ito ay pagpili ng tamang paraan at tamang panahon para lumaban. Hindi po ako maingay na tao, pero malinaw po ang aking paninindigan. Bahagi yan ng mga pahayag ni Mayor Basti Duterte na bagong presidente ng Partido Demokratiko Pilipino. Habang ito naman ang kasunod, yung tinig ni Senator Christopher Bongo. Bombo International News. Nangako si US President Donald Trump na agad na magpapatupad ng blockade ang US Navy sa Strait of Hormuz matapos na mabigo ang peace talks ng Amerika at Iran na naglalagay sa alanganin sa umiiral na ceasefire o tigil putukan. Ayon kay Trump, haharangin ng US ang lahat ng barkong papasok at lalabas sa naturang daanan ng langis, kabilang ang mga umano'y nagbabayad ng toll sa Iran at sisimulan din ang pag-neutralize sa mga mina sa lugar. Babala pa ni Trump ang sinumang aatake sa US o sa mga sibilyang barko ay haharap sa matinding tugon. Ginawa ni Trump ang babala kasunod ng bigong negosasyon ng dalawang bansa na tumalakay sa 6 na linggong labanan na nagdulot ng libo-libong nasawi at pagtaas pa ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Samantala, iginit naman na magkabilang panig ang kani-kanilang posisyon sa usapin ng nuclear program at seguridad sa rehiyon, habang patuloy na nananawagan ang ilang bansa para mapanatili ang tigil putukan. Una na ring inamin ni US Vice President J.D. Vance na nabigo silang makabuo ng kasunduan ng Iran dahil sa hindi nagtutugmang posisyon sa peace deal. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng naging pahayag ni US Vice President J.D. Vance. We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. Inyo pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni US Vice President J.D. Vance. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, pinangangambahan ngayon na mahigit 200 katao ang nasawi matapos umanong tamaan ng airstrike ng militar ang isang pamilihan sa hilagang silangan ng Nigeria noong araw ng Sabado. Ayon sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan at mga residente na rin doon. Nabatid na nagsasagawa ng operasyon ng militar laban sa mga Islamist militant sa rehiyon nang maganap ang insidente sa Maijili Market sa border ng UB at Borno States.
isang rehiyong matagal nang apektado ng insurgency na nagdulot na ng libo-libong pagkamatay at paglikas ng milyong-milyong mga residente. Ayon sa isang nakaligtas doon sa naturang lugar, nagdulot umano ng matinding takot ang nangyaring pambobomba kung saan maraming tao rin ang nagtangkang lumikas ngunit nahirapan dahil sa biglaang pag-atake. Sa hiwalay namang pahayag, sinabi ng Nigerian Air Force na nasawi o nakapas lang sila ng mga miyembro ng Boko Haram sa operasyon sa Gili Axis. Ngunit hindi nito nabanggit ang umano'y pagtama sa naturang pamilihan. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang kabuang bilang ng mga nasawi at lawak ng pinsala sa naturang insidente. Idugtong na rin natin mga kabombo dyan sa mga balita sa labas ng bansa. Bombo International Correspondent sa Qatar, isa ho sa makikibahagi sa gaganaping Peace Summit ngayong darating na within this week. Kaugnay ho yan ang nagpapatuloy na kaguluhan sa Middle East. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Gaganapin ang isang Peace Summit sa bansang Qatar sa gitna ng patuloy na tensyon sa Middle East. Pangungunahan ito ng We Care for Humanity, isang US-based non-profit organization na naka-align sa United Nations Sustainable Development Goals at kasalukuyan nag-ooperate sa 20 mga bansa. Ayon kay Bombo International Correspondent sa Qatar na si Bombo Joseph Rivera, nasa ring country director ng We Care for Humanity, layunin ng Peace Summit na isulong ang dialogo at palakasin ang mga hakbang tungo sa kapayapaan sa reyon. Tututok ang summit sa sanctity of human life o ang pagpapahalaga at pangangalaga sa buhay ng bawat tao. Dagdag pa ni Rivera, pangunahing layunin ng pagtitipon na mapalaganap ang kapayapaan at mapabuti ang ugnayan ng mga bansa. Inaasahang dadaluhan ito na mahigit sa 40 na mga humanitarian leaders at mga opisyal ng pamalaan at tatagal ng humigit kumulang sa 2 oras. Sa kasalukuyang nadanatiling positibong sitwasyon sa ilang bahagi ng riyon habang patuloy ang mga pagsisikap na maibalik ang kapayapaan at normal na kalagayan ng mga lugar na apektado ng kaguluhan. Si Bombo Joseph Rivera. This will be co-hosted by myself and our founding president, Madam Maria Leonor Mastura. It will be co-hosted in Qatar and in the US. And this will be involving at least around 40 to 60 humanitarian leaders all over the world, which includes clerics, scholars, various business leaders, and some of them also some former government officials and some minor royalties all over the world. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! The Bombo Radio, Energy, Conservation, Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang, pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ako pa tayo sa mga karagdagang balita, inihayag ng kampo ni Vice President Sara Duterte na sa kabila ng magiging pagtestigo ni Ramil Madriaga sa magiging impeachment hearing bukas, hindi sila nababahala sa magiging epekto nito sa buong resulta ng pagdinig. Sa isang panayam, inihayag ni Atty. Salvador Panelo na mga nauna ng pahayag ni Madriaga ay pawang mga kasinungalingan lamang at kapag dinala na niya ang impeachment sa tamang forum gaya ng Senado ay mas mapapatunayang peke at walang katotohanan ang kanyang mga pahayag. Dagdag pa ni Atty. Panelo, ang tanging ikinababahala lamang ng panig ng Vice Presidente ay baka umano maniwala ang komite sa mga kasinungalingang ito, lalo na at pawang mga kalaban umano sa politika ng pangalawang Pangulo ang mga bumubuo ng House Justice Committee. Samantala, sa isang kautusan naman mula sa Manila Regional Trial Court na inisyo noong araw ng Miyerkules, pinayagan na ng korte na dumalo si Madriaga sa magiging pagdinig ng Kamara de Representantes para sa pagtalakay sa impeachment ni Vice President Sara. Nakasaad sa kautusan na bagamat pinapayagan ang pagdalo niya sa hearing, ay dapat anyang mayroong proper jail escort si Madriaga at papayagan lamang ito simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng pahayag ni Attorney Paulo Panelo. The complaint is still before the office of the city prosecutor of Taguig. It's ongoing. The preliminary investigation is ongoing. Siguro mga almost 3 weeks ago was the first setting for preliminary investigation. Humingi sila ng pagkakataon na so in that setting dapat magsasubmit sila ng counter affidavit, but they weren't ready. So they asked permission for an extension and they were given until April 14, coincidentally, April 14 din, sa Tuesday din sila binigyan ng deadline to file a counter affidavit. But considering that he's been subpoenaed and he's going to appear on Tuesday sa House Justice Committee, mukhang hihingi na naman sila ng panibagong extension dito sa Office of the City Prosecutor of Taguig. Bagay yan ang pagpapaliwanag ni Attorney Paulo Panelo. Samantala, hindi naman natitinag ang House Committee on Justice sa mga petisyon na inihain sa Korte Suprema upang ipahinto ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon nga kay House Deputy Speaker Paulo Ortega na nag-endurso sa ika-4 na impeachment complaint, tuloy ang proseso hanggat walang inilalabas na temporary restraining order ang Korte Suprema. Ani ang pagdinig ay naaayon sa konstitusyon, mga patakaran ng House of Representatives at mga ebidensya. Matatandaan na nauna nang humiling ang kampo ng pangalawang Pangulo at ilang abogado ng temporary restraining order habang may hiwalay ding petisyon mula naman sa 17 individual na nais ding ipatigil ang proceedings. Iginit naman ni Representative Ortega na ang pagdinig ay pagkakataon ng Vice Presidente para may pagtanggol ang kanyang sarili. Gayunman, hindi pa rin siya dumalo sa mga nakaraang hearing at nagbabala naman ang komite na ang patuloy na pagliban ay maaaring paglabag sa saligang batas. Kuha naman po tayo ng karagdagang report mula dyan sa may Senado. Pansamantalang pagtanggal sa value-added tax ng produktong petrolyo, ipinapanawagan yan ng Senado. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Muling binuksan at ipinapanawagan pa rin sa Senado ang pansamantalang pagsuspinde ng value-added tax o VAT sa produktong petrolyo kasabay ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo na labis nang nagpapahirap sa sektor ng pangingisda at agrikultura. Ayon kay Senator Amy Marcos, ramdam na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang epekto ng mahal na diesel, partikular na sa maliliit na mangingisda na hirap nang makapalaot dahil sa taas ng gastos sa gasolina. Nagbabala din ng senadora na maaaring tuluyang malugi ang mga ito kung hindi agad kikilos ang pamahalaan. Bilang tugon, iminungkahi ni Marcos ang pansamantalang pagtanggal ng VAT sa petrolyo, lalo na para sa mga municipal fisher folk at rehistradong commercial fishing operators sa ilalim ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Layunin naman itong maibsan ang tumataas na gastos sa produksyon na posibleng magdulot ng kakulangan sa supply ng pagkain at pagtaas ng presyo sa merkado. Matatandaan na nauna nang inihain ang kaparehong panawagan ni Senator Bam Aquino sa pagdinig ng Senado noong ika-8 ng Abril, kung saan iginiit niya ang pansamantalang pagsususpinde ng buwis sa langis upang mabawasan ang pasanin ng mga manggagawa sa agrikultura at pangingisda, mga sektor na kabilang sa pinaka-apektado ng sunod-sunod na oil price hike. Binigyan din ni Aquino na mismong mga kumpanya ng langis ang nagsabing kaya nilang ipatupad ang VAT suspension na maaaring magresulta agad sa pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo sa merkado. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga nating pahayag ni Senator Bam Aquino. Halos 2 linggo na pong nakalipas, ngunit hindi pa rin tinatanggal ang excise tax sa crudo. Kahit napasa na po yan ng Kongreso at ng Senado. Alam po nating umaandar na ang proseso at hinihintay ito ng taong bayan. Alam rin po natin para sa marami nating kababayan, sana po 2 linggo na itong natanggal na. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na update sa panukalang suspension ng VAT pagdating sa petrolyo. Sa nakaraang Protect hearing, malinaw naman ang pahayag ng mga petroleum companies. Kaya nilang ipatupad ang suspension ng VAT sa petrolyo at agad nitong mapapababa ang presyo ng krudo sa ating merkado. Sa parehong pagdinig, kinumpirma naman ng Department of Agriculture na ngayong April pa lamang sisimula ng pamamahagi ng ayuda sa sektor ng agrikultura matapos ang ilang linggong pag-ako ng mga magsasaka sa mataas na gastos sa krudo. Samantala, nagsimula na rin umano ang distribusyon ng subsidiya sa mga mangingisda, ngunit sa antas pa lamang ng municipal fisher folk. Sa kabila nito, nananatiling panawagan ng ilang mambabatas ng agarang aksyon ng pamahalaan upang maagapan ang epekto ng tumataas na presyo ng petrolyo,
hindi lamang sa kabuhayan ng mga mangingisda at magsasaka, kundi pati na rin sa seguridad ng supply ng pagkain sa bansa. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, itinanggi ng Department of Foreign Affairs ang alegasyon na kulang sa transparency ang mga talakayan sa panukalang pagbabago sa Memorandum of Understanding sa pagitan ng Philippine Coast Guard at China Coast Guard. At nga sa Department of Foreign Affairs, hindi umano lihim o unilateral ang usapan at may buong kaalaman at partisipasyon ng Philippine Coast Guard. Ang kasunduan ay unang nilagdaan noong 2016 ay kasalukuyan hong tinatalakay mula naman sa 2024 data at upang ma-update ito. Bago pa ang naturang bilateral consultation mechanism ay meron ng mga pagpupulong nitong nakalipas na buwan ng Marso. Iniulat din ni Philippine Coast Guard Commandant Ronnie Hilgavan noong Enero ang estado ng naturang negosasyon. Binigyang din pa ng Department of Foreign Affairs na mga usapan ay dumaraan sa tamang diplomatic channel at iniuulat sa mga pangunahing opisyal. Kabilang na ang National Security Advisor at kalihim ng Foreign Affairs at Philippine Coast Guard Commandant. Dagdag pa rito, limitado lamang ang saklaw ng amendments at hindi kasama ang joint patrols o kaya ay sensitibong operasyon. Layunin niya ng naturang hakbang na buhayin ng Joint Coast Guard Committee bilang formal na linya ng komunikasyon. Ayon pa sa Department of Foreign Affairs, ang hakbang ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na panatilihin ang dialogo sa China habang pinangangalagaan ang soberanya ng ating bansa at ang 2016 arbitral ruling. Tiniyak din ng Department of Foreign Affairs na ang anumang joint at oil gas exploration sa China o iba pang bansa ay susunod sa konstitusyon at umiiral na batas, habang pinapanatili rin ang sovereign rights ng Pilipinas sa exclusive economic zone at continental shelf nito. Ayon sa DFA, iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tuklasin ang lahat ng legal na opsyon para sa energy security sa gitna yan ng global oil uncertainties at energy concerns. Kasunod dito ng panawagan ng mga mambabatas para sa transparency sa usapin ng joint exploration sa West Philippine Sea. Iginiit ng Department of Foreign Affairs na ang anumang kasunduan ay dapat na nakaangkla sa soberanya ng Pilipinas, international law at mapayapang resolusyon sa mga salungatan. Patay ng karagdagan report mula sa ating news team, ang Department of Information and Communications Technology nais na matiyak ang kaligtasan ng mga batang naglalaro sa iba't ibang online gaming platform. Mga magulang ay pinapayuhan naman silipin ang digital playground ng inyong mga anak. May balita si Bombo Grant Hilario. Nais matiyak ng Department of Information and Communications Technology ang kaligtasan ng mga batang naglalaro sa iba't ibang gaming platforms online. Binigyan atensyon ng kaguran ang pagsuri nito sa laro makikita online upang masigurong ang mga batay ligtas mula sa kapahamakan. Alinsunod ang naturang hakbang ukol sa isang laro na kanilang pinatawag dahil sa natatanggap na mga reklamo. Pinangambahan na ito'y iban sa Pilipinas, ngunit hindi natuloy. Bagkus ikinatuwa pa ni Undersecretary Aboy Paraiso ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang naging sagot ng naturang laro. Ang talagang binigay kagad sa atin na roadblocks is yung green lane or yung hotline para mag-report kagad tayo for two things. One, para mag-take down ng mga harmful contents, lalong-lalo na sa mga bata. And two, para doon sa mga sapinas natin pag naka-identify tayo ng threat actors, mga criminals, mga pedophiles dyan sa loob ng platform nila, mahabol ho natin. So, yun yung mga binigay nila immediately. Tapos, on the works, yung paano sila magsiset up ng mga rep office here. And yung integration nila doon sa field system natin for age verification. Habang ikinatuwa rin ni Information and Communications Technology Secretary Henry Roel Aguda ang safety protocols na agaran ipinatupad ng online gaming platform. May mga in-implement na sila. One, yung chat. Off yan by design. I-on mo lang yan kapag may permission yung magulang. If you're 9 years old below, wala kang chat. Kasi yung chat ang delikado eh. Second, meron na silang AI
na age verification AI na yung bata kukunan ng facial, sasabihin niya kung above 9, below 9, etc. Hindi pa siya 100% foolproof. Lahat naman ng sistema may mga quirks pa, pero nakita mo gets nila. Pareho na tayo ng pananaw with Roblox. Nagbigay naman ng mensahe ang kalihim sa mga kabataan na naglalaro ng nabanggit na online gaming platform. Ano ay layon lamang nila kaisa pati mga magulang na mas siguro ang kaligtasan ng bawat player o maglalaro sa tinatawag na digital playground. Sana maintindihan nyo rin po na yung mga magulang nyo gusto kayong protektahan at kami rin po gusto namin kayong protektahan. Gagawin nating safe and very engaging po yung digital playground ninyo. Ang kagandahan din nito, pag nagawa yan sa Roblox, walang dahilan yung mga ibang games para hindi apply yung same safety protocols po. Payo ng kalihim sa mga magulang na maging sila'y dapat silipin ang pagiging ligtas ng online game na nilalaro ng kanilang mga anak. Tapos yung lagi mong pinapangaral sa mga anak mo, don't talk to strangers. So kung ano yung panuntunan ko sa playground, yun din ang siguro isasuggest ko sa mga magulang, treat Roblox as a digital playground. Pagka pumunta yung anak nyo dyan, like any other playground, kailangan alamin mo rin kung ano yung linalaro niya. Ano ba yan? Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa oras ng 21 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga, ay dadako muna tayo sa isang mahalagang panayam. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa iilan lamang na Filipino accredited lawyers at Executive Director ng Center Law, Attorney Gilbert Andres. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Tayo po ay napapakinggan at napapanood nationwide and worldwide through digital channels ng Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Hamido po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Direktahang tanong, Attorney, malapit na po yung pagtatapos ng 6 na pong araw bago pa man ilabas yung ruling ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ukol po dun sa confirmation of charges. May impormasyon na po ba kung mapapaaga kaya yung pag-release ng desisyon o isasagad ho nila sa 60 days bago pa man ang full trial kung sakali dito kay former President Rodrigo Duterte? Sa tingin ko lang po, baka sagarin po yung 60 days, ano? Kasi talagang meron namang talagang 60 days na binibigay, ano? So kung 60 days po ay sa April 30 po ito. Tapos, meron naman pong another decision ng Appeals Chamber, ano? Ito po ay sa April 22 po. Kaya sa tingin ko po, ito akin lang tong opinion, baka paunahin po yun muna yung Appeals Chamber decision sa April 22. Tsaka po siguro ilalabas yung sa confirmation of charges hearing decision ng pre-trial chamber. So, bali dalawa pala ito, no? Anyway, hindi po ba kaya po pwedeng ipagsabay na lang para ho sa paglalabas ng pasya tungkol sa jurisdiction at kung tutuloy sa full trial, di ba, nangangahulugan na rin po ito na mayroong jurisdiction dahil nag-full trial eh. Anyway, kapag meron hong mga development hinggil dito, po pwede kaya na maging ganun ang setup para mas mabilis ho yung proseso? Okay, magkaiba pong mga chambers po to Yung sa issue po ng jurisdiction, nasa appeals chamber po yan. Yan po yung pinakamataas na chamber ng ICC. So, sa April 22 po yan. Tapos yung sa confirmation of charges naman po na decision ay sa pre-trial chamber po. So, magkaiba pong mga issues po ito. Okay. Para po sa kabatiran ng publiko, yung mga nakikinig at nanonood po sa atin ngayong umaga, at this point, ano na po yung mga inaasahan natin na magiging mga susunod na development, mga susunod na mangyayari, at ito ba ay isa sa publiko ng International Criminal Court? Ano mang
Nagbibigay ba sila ng updates? Lalo na ho yung para doon sa mga kaanak ng mga biktima ng war on drugs na nakatunghay po palagi sa ating mga palatuntunan. Go ahead po, Attorney. Yung po sa kampo ng prosecution, sila po yung talagang naglilitis, patungkol dun sa crime na sinacharge po. So yun po yung kanilang duty na patunayan po yan sa trial chamber at kung matuloy po sa trial chamber. Sa hanay naman po namin, Common Legal Representative for Victims, pinapakita po namin yung views at concerns po ng mga biktima na gusto po nilang iparating. Kagaya po ng kanilang mga suffered harm po. So yun po yung pinakita namin sa confirmation of charges hearing. At patuloy po namin ipapakita yung views po ng mga biktima kung hopefully matuloy na po ito sa trial proper. Bombo Ever, may question ka kay Attorney? Alright, just to follow up lamang po, Attorney, kapag nailabas na po sakali yung ruling o decision po dun sa confirmation of charges against the former president, maaari po bang i-apila po ito? Kung patungkol po sa confirmation of charges decision, any party po ay meron pong sa tingin ko 5 araw na mag-file po ng application for leave to appeal. Hindi po kasi pwedeng mag-appeal ng diretso sa appeals chamber. Kailangan pong humingi ng permiso sa pre-trial chamber kung mag-a-appeal po. Kaya ang tawag po dyan ay application for leave to appeal. Kaya kung sino man pong gustong mag-apply for appeal, may 5 araw po. Right. Nababanggit nyo nga po ay itong 5 days to appeal. Kung sakali pagkatapos po ng desisyon, may 5 araw pa nga po para sa apila o sa iba pang mga apila, around what month or year po ang magiging simula po ng full trial kung sakali, Attorney? Sa trial, actually estimate lang ang mabibigay namin, So usually, nagsa-start po yan anywhere from 6 months until 1.5 years. So yung pinakamaaga po siguro ay October. Ngunit pwede ding mag-start po ang trial proper kung matuloy nga sa trial sa next year na po. Kasi base po sa mga previous na practice, meron pong preparation kasi for trial. At yung preparation for trial takes mga 6 months until 1.5 years. Kung sakali hindi po ba, Attorney, makaka-apekto doon sa full trial kung wala pa po yung mga co-perpetrators na hawak po ang International Criminal Court o kailangan din muna po sila na maaresto bago po magsimula yung paglilitis? Yung pong mga ibang co-perpetrators na name po sa charges, whether or not arrested po sila or hindi po yan nakaka-apekto doon sa kaso laban kay Mr. Duterte. Kasi ang punteriya naman ng kaso laban kay Mr. Duterte ay yung siya mismo. Now, ang logical pong mangyayari kung mayroon pong ibang mga co-perpetrators, ang logical next step, mag-a-apply po for arrest warrant yung prosecutor. Now, kung nag-apply na ba or hindi talaga natin alam, kasi naka-selyo po yan, secret po yan. So yan po yung next step, next logical step. Right, Bombo Dennings. Okay. With that, Attorney, maraming salamat sa panibagong mga updates po na yan at patuloy kami makikipag-ugnayan po sa inyo para sa mga karagdagan pang impormasyon. Maraming salamat. Mga kabombo, mga Kastar Nation, si Attorney Gilbert Andres ang atin pong nakausap sa pagkakataong ito. Isa ho siya sa mga
iilan lamang na Filipino accredited lawyers at executive director ng Center Law dyan ho nakatutok sa mga kaganapan at update sa International Criminal Court. Samantala, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Nainggo dyan sa bahagi po ng Central Visayas, dalawang naitalahong binawian ng buhay. Meron ding kritikal matapos maatrasan ng trailer truck sa Mandawi City. Ibalita ang Bombo Radio Cebu. Nasawi ang 2 tao habang isa ang kritikal matapos maatrasan ng isang trailer truck sa kalsada ng Bisuaco Street, Barangay Tingo, Mandawi City noong araw ng Sabado, Abril 11, 2026. Maliban sa mga naging biktima, nawasak din ang isang bahay na pinagmamayari ni Edgardo Mercado de Guzman. Kinilala ang mga biktima na sina Marvin Ocampo Dayuha, 38 anyos ang driver, at si Adeline Mediana, 34 anyos na sakay sa kanilang motorsiklo. Samantalang isa pang motorsiklo na pinagmamayari ni Larry Juan Bahita at Marilyn Kuambot, kapwa taga Kanduman, Mandawi City. Habang ang driver ng trailer truck ay kinilala rin bilang si Teody Ikot, residente ng Purok 1, Barangay Konsolasyon sa bayan ng Dalaget sa Katimugang Cebu. Batay sa inisyal na investigasyon ng Mandawi City Police Office sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay spokesperson Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro Cantuna, anya na ang nasabing truck ay patungo sa M. Siniza Street, ngunit ng pakana na sana ito ay bigla itong nawala ng preno, dahilan para bigla itong umatras na bumangga sa 2 motorsiklo na nakasunod sa nasabing truck. Ang insidente ay nagresulta sa malubhang pinsala sa mga sakay ng motorsiklo, kung saan pareho silang idineklara na dead on arrival nang dali nito sa pagamutan, habang ang driver na si Marvin Dayuha ay nasa critical na kondisyon pa rin at si Larry Bahita ay ligtas na nakatakas habang agad na umatras ang trailer truck. Sa kasulukuyan, patuloy pa rin ang investigasyon ng Mandawi City Police Department hinggil sa aksidente at kasulukuyang nasa kustudiya na ng kapulisan si Ikot at maaaring mahaharap sa mga kasong reckless driving at damage to property kung matutukoy na may kinalaman ito sa aksidente at hindi lamang mekanikal na pagkasira ng sasakyan. 2 motorcycle, 1 motorcycle is shooting and the other is Honda Click. So the incident, initial investigation conducted by our traffic investigators, they disclosed that the truck was traveling towards M. Siniza Street, and upon exiting right turn in a elevated portion of the road towards the said street when his brake malfunction. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo Jonah Kanyati, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga armas at bala naman na pinaniniwala ang pagmamay-ari ng communist terrorist group na tuklasan sa isang bayan sa Capiz. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan sa pagulat ng Bombo Radio Rojas. Natuklasan ang mga armas at bala na pinaniniwala ang pag-aari ng isang communist terrorist group sa liblib na bahagi ng Barangay Aconia, Tapas, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Captain Jesse John Ibalan, Chief ng 3rd Infantry Division Public Affairs Office ng Philippine Army, sinabi niya na naisagawa ang operasyon dahil sa impormasyong ibinigay ng ilang sibilyan sa lugar hinggil sa mga armas ng mga rebelde. Ayon pa kay Ibalan, nakarecover ang mga sundalo sa naturang operasyon na isang unit ng 5.56mm rifle o M16A1, 4 na magazine assembly ng 5.56mm rifle, 5 magazine assembly ng 5.56mm 20 cap aluminum, 215 rounds ng bala na 5.56mm ball M193 at isang bandolera. Dagdag pa niya, posibleng sadyang iniwan ng mga miyembro ng rebuilding grupo ang mga armas dahil sa kakulangan ng kanilang bilang. Sinabi rin niya na bukas sila sa posibilidad na may iba pang taguan ng armas at bala ang grupo sa iba pang bahagi ng lalawigan ng Capiz. Sa kasalukuyan, pinapanatili ng mga otoridad ang mahigpit na seguridad sa Barangay Aconia, Tapas, Capiz upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente sa nasabing lugar. Nahanap natin itong taguan ng armas sa Barangay Aconia, Tapas, Capiz, wherein nakuha natin ng isang M16A1 rifle na 4 na magazine na may 30 cap at 5 magazine na assembly na may capacity na 20 and 215 ammunitions at isang bandolier. Mula rito si Empila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Dali, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantalang update naman tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dun sa umano'y treasure hunting activity sa Pulumulok,
dyan sa South Cotabato. Patuloy ho kasi itong iniimbestigahan ng mga otoridad matapos matabunan ang backhoe operator doon. May balita ang Bombo Radio Jensen. Patuloy na inimbestigahan ng mga otoridad ang umano'y illegal na treasure hunting activity sa barangay Magsaysay, Pulamulok, South Cotabato matapos matabunan ng gumuhong lupa ang isang backhoe operator. Kinilala ang biktima ni Sir Arnel C. Maybanteng, 41 anyos at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Senior Fire Officer 1 Winnie T. Fondayo Jr., ang Chief Rescue Unit ng Bureau of Fire Protection ng BFP Pulamulok, agad silang nagsagawa ng search, rescue and retrieval operation matapos makatanggap ng ulat hinggil sa isang lalaki na tabunan habang naghuhukay sa lugar. Tumagal na ilang oras ang operasyon bago tuluyang na-recover ang biktima mula sa ilalim ng lupa gamit ang low-angle rescue technique at iba pang standard rescue procedure upang matiyak ang kaligtasan ng mga rumisponde. Batay sa paunang investigasyon, bigla umanong gumuho ang lupa habang isinasagawa ang paghukay na pinaniniwala ang bahagi ng treasure hunting activity sa lugar. Agad na dinala sa ospital ng biktima, subalit idineklara itong dead on arrival. Sa ngayon, napapatuloy ang mas malalim na investigasyon upang matukoy ang legalidad ng naturang aktibidad at posibleng pananagutan ng mga sangkot. So para makasigurado tayo na yun na nga yung victim, so talagang kinapa natin. So clothes siya, at the same time ma-feel mo yung skin ng tao. Ako mismo na access ko na yung shoulder ng pasyente. So, nung na-access namin is bumalik kami ulit sa taas. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Yung investigasyon mga kabombo sa big time oil smuggling dyan sa bahagi po ng Misamis Oriental, sinimula na. May balita ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Nagsimula na ang investigasyon sa Police Regional Office 10 ng Maritime Unit kaugnay sa oil smuggling sa pantala ng Villanueva, Misamis Oriental. Ayon kay Pro-10 spokesperson Police Major Joe Navarro, bukod sa nahuling kapitan at isang crew, kanilang tinugis din ng iba pang kasamahan nitong mga tripulante ng oil cargo. Bukod dito, pinalalawak din nila ang kanilang pagsisiyasat kung sino ang grupong bumili ng smuggle na langis dahil sila ay isasama rin sa kaso. Kasama ng PNP sa investigasyon ang mga kinatawan mula sa Bureau of Customs. Samantala, nakatakda ring magsagawa ng sariling investigasyon ang lokal na pamahalaan ng Villanueva kung bakit nakadunggo sa kanilang pantalan ang illegal na oil cargo, anong ruta ang dinaanan nito at saan nagmula ang ibinentang krudo. Nauna rito, umabot sa 41.1 million pesos ang halaga ng hindi markadong diesel na nasabat kahapon ng Villanueva MPS at Philippine Maritime Group. Kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act o RA 10863 ang isasampa laban sa kapitan ng barko, sa kanyang crew at sa shipping line na nagkarga ng pinaniniwalaang smuggled na diesel. Ay pinagsamang pwersa po ng ating kapulisan ng 1001st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 10, kasama po ang ating kapulisan sa Lagumilong at Villanueva Municipal Police Station, 1st PMFC ng Misamis Oriental Police Provincial Office. Kasama rin po yung ating Regional Intelligence Division 10, Regional Maritime Unit 10, at yung partner agency po natin, yung Bureau of Customs 10 and yung Philippine Coast Guard Northern Mindanao District, kung saan po nasabat ng ating mga otoridad ang humigit kumulang na 41.1 milyong halaga ng smuggled diesel mula sa isang marine tanker sa karagatan po ng Dampil, Lagunglong, Misamis Oriental. Kasunod po ito sa isang intelligence-driven operation na isinagawa po ng ating otoridad na kung saan po meron po silang nakuha na impormasyon na meron pong maraming mga bangkang pumupunta po sa nasabing marine tanker at nagbebenta po ito. No, allegedly. Ang pahayag ni Pro-10 spokesperson na Police Major Joe Navarro. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo James Oliver. And this is Bombo Radio Philippines,
The number one and the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Foreign Exchange Update is brought to you by QuinBank Business Banking. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang data ng ating foreign exchange update ay mula sa pagsasara ng trading nitong nakalipas na Biyernes at magre-resume naman ang kalakalan mamayang alas 9 ng umaga. At naitala ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng 59 pesos and 97 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 60 centavos ang katumbas, habang ang Singaporean dollar ay 46 pesos and 78 centavos. Ang Saudi Arabian Rial, 15 pesos and 86 centavos. At ang Euro ay 69 pesos and 64 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maging sa ibayong dagat, maaaring tunghayaan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman mga kabombo, dyan sa parte ho ng Visayas Region, masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Unahin natin sa probinsya ng Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi po ng Negros Island, ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang dyan sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo naman ay napadpad dyan sa may Boracay Island, maging sa iba pang parte ho ng lalawigan ng Aklan, nariyan naman ang Bombo Radio Kalibo. At sa Eastern Visayas, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X.
formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ang Oras Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bumbuhanay Big Time. Adlaw subong sang Lunes, petsa 13 sa bulan sang Abril 2026. Kagkaroon sa aton nga mga headlines, big time oil price rollback ipatuman buwas nga adlaw tubtob sa 20 pesos nga buhin sa kada litro sang krudo, masagam saman sang aton sini nga mga motorista. Pero pila ka mga sektor na hangawa nga sining nila basi one time lang balanik kag sa masunod sining nga semana balik oil price hike naman. Kay ang latest ito karon sa may Middle East sa peace talks or peace deal sa tunga sang Estados Unidos kag Iran waay matigayon. Ang duha sini ka mga pungsod hindi magsugdanay sa ila sining mga kondisyon kag si US President Donald Trump nagpagawa naman sang statement nga mahimo magpa-kordam naman sa Iran kag magresulta naman sa pagsirado sang Strait of Hormuz. Sa dugang pa nga mga balita, mga ekonomista diri sa Iloilo ginaduso nga dapat ang aton sini mismo nga gobyerno magbuhin man sa nga ila sini nga mga expenses, tapos kung managtag sang ayuda tagaan lang sa ayuda ang mga sektor nga labing nga nagakinahanglan gid o kung dapat mangin targeted ang relief kaga hindi man sila sang pabor sa total sining suspension nga sang sining fuel excise tax kaga mangin sang value added tax bilang sabat sa sining oil crisis. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton nga pagapangalagad, Iloilo City Government ginaganyat ang mga bolantero kon mga ambulant vendors nga suportahan ang ining market days sa sulod sang isa ka semana, 7 kadlaw sa isa ka semana. May araman sang 7 ka lain-lain sining mga merkado sa syudad sang Iloilo nga sa kada partikular sining adlaw magabukas mag-akomodar sa aton sining mga nagabulante diri sa syudad sang Iloilo para nga didto sila makapwesto kag makapamaligya. Agot to nga malikawan ang pag-tener nila sini sang permanente dira sa may Iloilo Terminal Market nga ila sinadra nga presensya ang ginareklamo man sang mga market vendors nga raya sa sulod sang merkado nga nagabayad sang renta. Sa iban pagid karon nga mga talalupang don man diri sa aton sining pagpangalagad, grupo sang mga supporters ni former President Rodrigo Duterte kag Vice President Sara Duterte nagtipon-tipon kag nagalunsyar sang isa ka koalisyon. Gintawag nila sining Rage Coalition. Inipilaman kadlaw antes ang natalana sining pag-atubang sang self-confessed nga bagman kuno ni Vice President Sara Duterte nga si Ramil Madriaga buwas sa hearing sang House Committee on Justice. Maga-testify kuno ini against sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. 6 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga diri sa aton sining pagpangalagad. Mayo nga balita ini para sa aton sining mga motorista, ilabi na sa mga public utility vehicle drivers and operators naton or those nga amoy ang nagaabaga sang kamalhon sang presyo sang gatong. Kay buwas nga adlaw sang Martes ginalauman ang mga oil companies magapatuman sang rollback sa presyo sang langis. Ang pinakadako sining may ara sang rollback amo ang diesel, no, ang pinakamahal man sa sining mga oil products karon nga ti ginagamit kalabanan sang mga motorista naton, no, ara sa 20 pesos or hindi magdubo sa 20 pesos ang iya sining ibuhin sa kada litro. Ang gasolina mabuhin man sang hindi magnubo sa 4 pesos kada litro
kag ang kerosene maganubo sang hindi magnubo man sa 8 pesos sa kada litro. After sang pila ka simana man, no, masobra isa ka bulan nga sige-sige lang saka ang presyo sang langis, buwas nga daw bantayan man, no, ang ining pag-us-us na sang iya sining nga presyo, but sa gyapon sa kabilugan dako ang ining ginsaka gidya nga ang ibuhin buwas hindi pagani sini maka trespasser sa kun pila gid ang iya sining nga ginsaka sa pangkabilugan. Ang ginakangawaan lang ugaling subong kay bangod may ara sang wala pag hisugot ang US kag Iran sa ila sining peace talks, kag may ara naman sa mga statements kag ginbuy-an ang leader sang US kag sabat man sang Iran nga mahimo naman nga magpaibual sang tensyon sang kinagamo base kag sa masunod sining simana, no, may ara lang sang rollback was pero base kag mabalik oil price hike, masaka naman ang presyo sang gatong sa masunod sining simana. Ang aton sini karon nga gobyerno madamo sa mga klastarman nga mga sabat sa nagapadayon sining krisis sang langis. Kag may ara gani diri sang mga proposals, why not i-suspend anay subong ang value added tax aside sini sa fuel excise taxes nga nagahulat naman lang gani ini karon sa mangin akto ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. since nagranta sa iya sang Congress ang ining emergency power nga mag-allow sa iya sa buhin o kung pag-suspend sang excise tax sa fuel, pero until now way gyapon sini ginagamit. May mga fuel subsidy program sa aton sining gobyerno through various agencies. May ara sang iya sang Department of Transportation, may ara sang iya sang Department of Social Welfare and Development, may ara man sang iya sa mga local government units o kon mga LGUs. Kag iban pagid sini nga mga ayuda, no? Pero sa subong iya ang halos nagaabagagid sang tanan ang mga sektor nga direkta nga nagabakal gamit sang sining lain-lain sining nga mga produktong petrolyo, partikular ang diesel kag ang gasolina, kag spread out pagid sa other sectors nga maapektuhan man bangod sa pagsaka sa pila ka mga produkto kag mga serbisyo bangod sa krisis siniya sa langis, no? Inline sini karon sa aton sa sini nga mga kabombo may kaupod naton diri sa aton sini nga pangalagad ang Executive Director sang Institute for Contemporary Economics sa aton sini nga linya live via Zoom. Baten ikaw kag malantaw man sang aton sini nga mga listeners and viewers sa radio kag sa mga social media platforms sang Bombo Radio Iloilo, sa Facebook Live and YouTube channel. Welcome naton si Mr. Boni Ladrido. Sir, good morning, good. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Doni. Maayong aga, Bombo Doni, no? Kag maayong aga sa aton mga taga-Palamati, no? Yes. Sir Boni, luyag naton sining mahisayran anong inyo sining posisyon sa karon sa sining magkatuhay sining mga proposals nga kinahanglan nga adoptaron sa aton sining gobyerno in order nga ma-address ang ining krisis sa langis kag mabuligan ang mga pumuluyo sini ang mga sektor nga labing naapektuhan gid. Una diri sa fuel excise tax, gingranta kay President Marcos ang emergency powers, but until now ay gyapon ginagamit ini to suspend sang fuel excise tax, and may mga proposals man for di suspension sang value added tax nga ginakontraman karon sang pila ka mga mamalidha nga sining nila madulaan man sang dako sining revenue ang gobyerno kon ipatuman na ini, Sir Boni.
Oo, no, ang aton pagtan-aw sining issue no ugat ini sa paghambal to ni Senator Lacson no I think last week nga daw mabudlay kuno bala i-suspend ang VAT no kay ang iato nga datos gahambal nga ang madula nga revenue sa gobyerno is 300 billion pesos no. So dira ta nagsugod sang tan-aw sang sitwasyon nga ni no. Ang medyo mabudlay sini kay obviously ang crisis wala pa tapos no, may mga bago developments sa paghambal mo gani no. Though wala prosper no ang negotiations between the US and Iran for a permanent ceasefire no. So meaning though dayon mangyapon ning crisis no, wala pa resolution nga kita nga makita no. So balik kita sa VAT no. I think ang do tatlo ning option sa gobyerno at least subong ginatanaw ta duwa. Ang isa is do wala sila himuon no, ay kaduwa naman suspension sang bilog nga VAT no, sa Pilipinas pero ang impact naman sina is mga over 1 trillion pesos no, which is about 25% of our budget. So medyo shadow naman nakasakit no. So sa amon no, we can actually find a third way no to be able to do that. Kay kung tanawon tanan nga discussion about sa VAT in terms of its suspension is focused on ano nga madula nga revenue sa aton nga gobyerno no. Usually wala ginatanaw ang dapat may ara man na siyang upod kung mabuhinan revenue mo, dapat mabuhinan man ang imo nga spending no. Do pareho man lang nasa typical nga ano panimalay naton nga kung mas magamay ang sulod sa kwarta di dapat ma-tighten our belts ta no. Pero sa do mga response ang gobyerno do tan-aw naton nga do medyo mahina bala ang ilang pananaw sa kung diin sila pwede kumbaga mabuhin no sa existing nila nga spending plan. So ang aton nga tanaw is kung may aragid man VAT suspension no, dapat one targeted siya and then second limited for a limited period siya no. In our case ang ginambal naton kung pwede tani ma-suspend ang VAT for certain items for 1 year no, and para mapunduhan ina ang pagbuhin sang aton nga revenue sa government is dapat mabuhin man ang gobyerno naton sa mga non-essential expenses no. So basically amo na ang kabilugan sang or summary no sang aton nga ginatanaw nga pwede obrahon sang aton gobyerno. Okay. Diri anay Sarboni sa suspension sang VAT, suspension sang fuel excise tax, madula nga revenue sa aton sining government, ginalantaw ninyo magalabot sa kabilugan 1.55 trillion pesos which is tama ka dako according sa inyo 5% sang gross domestic product sang aton sining gobyerno. Ano ang mga konsekwensya kung paro sabi siniti madula ini nga supposedly revenue sang aton sining gobyerno but hindi ma-earn kay suspended ang collection abi sina sa VAT, sa fuel excise tax sa Sarboni? Anong matabo sina sa aton nga gobyerno? Well, I think though hindi ta na napagstoryahan no ang suspension sang bilog nga VAT system sa Pilipinas no kay mas dako ginayang ano no kumbaga do wartime condition na no kung obrahon mo na no. So I think that is out of the question ang full suspension up to 1.5 trillion. So sang aton nga pag research no pagsaliksik sa mga diin pwede makakat sang VAT no. So we identified several areas no. The first one is obviously sa fuel no ang gina-discuss naton no nga kung pwede makuha ang VAT sa fuel and para sa transport energy relief no. So sa aton nga mga pag-tanaw no that will be about 110 billion ang impact na sa revenue naton no. Second, we go beyond actually ang sa fuel nga VAT no. The second largest would be for sa electricity no. So kung pwede ta kay obviously electricity also impacts the cost of products no or prices of goods that ginabakal sang aton mga pumuluyo no.
Third one would be for ang tubig naton no, ang ginabayaran ta sa tubig. May VAT man na siya kung pwede makuha na anay no. The third one would be ang sa LPG no, obviously halos tanan mga households no sa Pilipinas gaw sa LPG. And then other two pa for non-exempt medicines kung pwede makuha anay ang VAT dira. And finally ang specific nga items related to public transport pagid para sa parts, maintenance, and other operating items nila. No? Kaya usually, ang ginatanaw ta lang in terms of transport relief is gasolina lang. No? Pero ang transport sector ta, obviously, gabayad man na sila para sa parts, maintenance, and other expenses nila nga may VAT implications man. No? So, suma total, ang impact sa aton nga revenue sa national government would be about 225 billion pesos na siya nga mabuhin sa ilang revenue kung himuon na nila ang aton nga ginapananaw no nga pag suspend sa VAT sa certain areas. Okay. Isa man sa mga gina-charge sang value added tax ang aton sini nga gobyerno nga daw on a daily basis gid nga ginakonsumo sang tawo ti ang pagkaon ang food serboni dalaman bala ini sa pwede naton nga matarget for VAT suspension abi or exemption for a period of time? Actually, sa food items, most of the basic food items are already VAT exempt or non-VAT na sila. No? So, wala ka direct impact. Pero where VAT suspensions can impact food prices is on kung mabuhinan mo ang kung makuha mo ang VAT sa fuel no or sa gatong. Ang fuel or gatong, syempre kung mga food items naton gina-transport man na no, to our market, so konsumo man na sang gasolina. But basically, ang sa mga food items naton, ang cost na nila, about 10% of the cost, 10 to 20% of the cost of the food items is transport. No? So kung makuha mo ang VAT sa fuel, may indirect impact siya sa food prices no nga hindi siya magsaka sang amo na kadako no so indirect ang impact sa food items pero ang sa ginaproponer naton madalahig yapon ang ang benepisyo sa food items naton. Okay. So with that abi considering sa sina nga mga particular nga mga items ang VAT suspension, so mga pila sina ang madula sa aton sining gobyerno kag since may madula gyapon nga revenue sa aton sining gobyerno, paano ina ma-manage sang government ina nga deficit Sarbone? So sa aton nga datos nang i-compile natin ang suma total sang VAT suspension nga targeted ang mabuhin sa gobyerno is mga 225 billion pesos no. So again natanaw taman ang testimony kahapon ni Secretary Decgo no sa Kongreso no, and again wala man gyapon mention sang kung pwede bala ang gobyerno mismo magbuhin man sang ilang ginagasto no para ma-fund naton ang VAT nga suspension nga na no. So assuming anong ibangga mo da no sa buhin nga revenue no. So there are several things that you can look at. One is ang ginatawag naton MOOE sang gobyerno no, maintenance, operating and other expenses nga ang sa budget naton subong sa 2026 that's about 2.6 trillion pesos na siya no. So ang ginapangayo lang naton nga kung mabuhinan nina by 75 billion primarily sa pag cut anay sang travel expenses ang gobyerno, hindi anay sila mag-hold sa mga conferences nga hindi man necessary, buhinan tani ang mga consultancy contracts sa non-essential media, and iban pa nga lower value nga administrative overhead no sang gobyerno. So 75 billion nga cut tani compared to 2.6 trillion pesos, though hindi makina siguro tamaan maigo ang gobyerno naton no kung amo nang aton i-cut.
The second area is may mga ara kita mga infrastructure projects nga hindi pagid man hindi pagid man kinahanglan, no. So kung pwede naton ma-rephase, no, or delay anay, no, that will account for about another 90 billion pesos, no. So ang duwa pa lang na nga savings or at least cut in spending 165 billion na siya. Other major areas is obviously we have government-owned and controlled corporations nga may subsidiya man na sila. So if we do targeted cuts nga, let's say ang mga GOCCs like mga DBP for example or whatever other profitable man nga GOCCs, kung hindi anay sila pagtagaan sang subsidy, no, kumbaga they adjust on their own, no, sa budgets nila, that will account for 145 billion. And finally, ang siguro may mga sa budget natin may araman sa mga recommendations for additional manpower hiring, no. So kung pwede tani naton anay, no, i-delay naton anay ang pag-increase ng number of people sa aton bureaucracy, no. So mga another 15 billion man ma-save naton kung i-delay naton anay ang new hiring, no. Kay typically, di ba, kung ikaw kapadlagan ka negosyo, during a crisis wala ka man get tanaw nga ma-expand sang negosyo mo, no. So I guess that also should apply to government nga we are in a crisis nga madugang ka sang tawo, no, nga pwede man i-delay naton, no. So amo na, no, ang 225 billion pesos nga VAT suspension impact nabangga na ni naton sa diin pwede mag-cut sang spending ang government, no, which is also equivalent to 225 billion. So sa konteksto lang, no, ang aton gobyerno kung tanawon naton subong ang ilang mga responses, no, in terms of direct cash outlays for a response to the oil crisis, daw mga 40 billion pa lang ang ila gina-budget, no. So though hindi masyado na siya kagamay para mabatyagan sa aton mga pumuluyo, no. They need to do more, no, kay not doing more basically hurts more of our people. And secondly, mas makambudlay makarecover from this crisis kung hayaan mo nga ang mga negosyo magsarado sa amuning nga mga sitwasyon, no. Okay. Diri bala subong sa isa ni sa gina-propose or gin-announce na ni President Marcos in terms ang relief para sa aton sining mga public utility vehicles, while ang ginapangayo sang ibanti ang suspension sang fuel excise tax, but until now why pa na exercise ni President Marcos ang iyang sining power to suspend ang fuel excise tax. Instead, nag-announce siya nga may ara sang fuel subsidy for public utility vehicles, daw 10 pesos nga subsidy ina per liter of fuel ang ihatag sang gobyerno. Ina nga move karon sang Marcos administration na anong inyo sina nga paglantaw, Sir Boni? Anything along those lines, no, kay why taman ginahambal nga ang mga direct cash subsidies, hindi na siya useful. Obviously makabulig man na siya, no, but even at that rate, gamay man gyapon ang sumatotal sang suporta sang gobyerno naton sa not just the transport sector but overall, no. Kay remember ang krisis nga ni hindi man lang transport sector ang ginaapektuhan, no, pero tanan kita actually ginaapektuhan, no. Second point dira, no, ang problema is not that we our people, like for example sa pandemic may damo gilya medyo nadulaan obra, so wala sila sang ginakita, no. Ang problema nga subong is the other side, no, nga gataas ang presyo sa mga ginapamakal naton, no. So ang aton argument is that para hindi siya masyado ka dako ang impact sa inflation naton, ibuhinan mo dayon ang cost. Subong ang gusto naton buhinan directly ang cost of these products via a suspension of the VAT, no. Kaya matabo na kung cash lang ginahatag mo pero ang cost sang imong goods and services gasaka man gyapon,
So eventually ang kumbaga ang impact na sa ginatag sa imo nga cash do ma-minimize, no, kay ang imo ginapamakal gataas man gyapon, no. So do mo na bilas ang aton argument is yes, for certain sectors you give cash subsidies, pero para mas may ara sang impact ang cash subsidies naton, dapat ang mas dako naton nga intervention is really to cut the prices of our basic goods and services by suspending the VAT on certain items for 12 months, no. So matabo sining hindi lang tanan ipapasaan sa ordinaryo sining mga Pilipino sa mga households, kundi ang iban i-absorb man dapat sa aton nga government, Sir Boni. I think amo na pinakapunto, thank you, no, Bombo Donnie. Amo gina ang gusto na matabo, no, kay normally sa krisis, especially sa krisis nga ni, no, nga ang mga pumuluyo ang mapasan sang kabilugan sang sang impact sini sang oil crisis, no. Nga hindi ang gobyerno mismo magtinghwa nga mangita sang mga paagi para sila mismo mabuhinan ang ilang expenses, no. So I think amo na ang core naton nga argument, no, kay typically do amo na bala for the longest time amo nang approach ang gobyerno naton is that while the Filipino people are actually bearing the brunt of mga crisis ni, the government itself does not adjust, no. So makita taman ni, no, I mean sang March, for example, no, late March nag-declare na sang state of national energy emergency, no. Pero kung tanawon mga pronouncements sa government, for example, they still continue to act as if business as usual, no. Nga for example, they still continue to allow ita man ginambal nga mga celebration isang mga piyesta and so on so forth, no. Pero daw hindi bala, let's say for example kung ma-declare ka as a national emergency, dapat ang imo deklarasyon ginamatch man sang action nga ginahimo, no. Pero if you allow certain activities to continue, which actually also use gasolina na lang pinakasimple, no. You continue to go on conferences, you continue to go to non-essential meetings, though ang imo balang ginahambal nga may emergency is not matched by the action that you as government is doing, no? So I think amo nang medyo ka-frustrating, let's put it that way. Oo, ang pag-implement nila isang 4-day work week nga Monday to Thursday na lang ang on-site work sa government, Friday work from home kuno. Is this already a step towards sa sining direction nga ginapunto ninyo dre, Sir Boni? I mean, that's a step in the right direction. Pero though may duwa ka bala ka mensahe, no? On the one hand, you do the 4-day work week, but on the other hand, you still continue to spend on items nga non-essential man, no? So ano ang pananaw ni sa mga tao, no, nga though hindi bala seryoso, or though we don't take the problem seriously, no, nga crisis na siya. Now typically in the Philippines, no, we have kumbaga ang typical nga mga experience naton, no, may mga typhoon kita, may mga bagyo. So pero ang typhoon bagyo, no, it's contained normally to a certain locality, no, and then eventually bagyo matapos na siya, no. So crisis man na siya, no, pero localized na crisis. On the other end of the scale naman, we just went through the pandemic, no. I mean, at least in recent times may ara kita pandemic nga medyo on the other end naman na of a crisis, no. Pero kung tanawon naton, is this more of a typhoon type crisis or is it more a pandemic type crisis? Though pananaw tani mas malapit ni siya sa pandemic type crisis, therefore the government response should be closer to that rather than to a typhoon relief type response, no. So ang ginatanaw ta subong actually kung i-total ta ang announce pa lang government initiatives, no, it amounts to about 40 billion pesos, no, which is almost similar to doing nothing, no. I mean, in a big picture, no, they're doing something, no, but in the whole scheme of kung i-compare mo ang response ng gobyerno versus the gravity of the problem,
hindi ni siya mapatyagan sang tao, no, ang ila response, no. Daw more so pagid siguro Sir Bonic iti recently based sa data sang Philippine Statistics Authority, ang inflation rate naton for this moment is ara sa 4.1% to siya, and then ang value sang peso kung i-compare sang 2018 mas nag-shrink pagid sa subong, ara lang sa 75 centavos ang sining bili, Sir Boni. Actually, thank you for bringing that up, no, Bombodan. Actually, ang mas important nga tanawon ta subong sa inflation is kung anong difference between this month, for example, and last month, no? Kay direkta makita kung anong impact sang aton nga sa crisis, no, in terms of the rise of fuel prices, no. So sa last, for example, naton nga gin-release nga inflation numbers, ang inflation sang March compared sa February on a national level, nag-increase siya sang 1.4%. Pero kung i-breakdown mo na siya, ang din ang pinakadako nga nagsaka nga presyo March compared to February. Obviously, we all know it's already fuel prices, no, diesel and gasoline, no. Pero kung tanawon tang iban nga items, no, nga comprise, no, sa inflation naton, kung tanaw naton ang mga food items actually wala pa nagsaka, no. So what that means lang is maigo kita tanan na sa April, no, nga inflation, which we are feeling right now, no. Food prices will start going up, no. Second, ang electricity naton actually in March compared to February, nagnubo pa na siya. Pero since most of our electricity generation is actually using oil as amo na ang input nila, no, their oil-based electricity, masaka man na siya in April, no. So ang usually sa mga crisis nga ni, ang una mo nga kita nga mag-react obviously directly ang fuel prices, second ang electricity prices, and third or almost at the same time ang food ang aton electricity plus ang food prices naton. Now, ang pagsaka sang food prices naton, wala pa na siya nagaupod sa increase ng electricity, no, kay na-expand pa lang masaka ang electricity. Meaning sina sa May ara na ang bilog nga impact sang increase in oil prices plus the increase of electricity. So we actually have 2 months nga medyo mabudlay sa aton, no, kay masaka gina ang presyo sang mga basic items nga ginapamakal naton, particularly food, no. Oo. Speaking sang food, may ari man diri nga proposal ginahulat ini karon sang Department of Agriculture kun imando gid man ni President Marcos ang pag-set sang price cap sa imported rice nga dapat kuno sa 50 pesos per kilo, makabulig ini siya, Sir Boni. As long as it's ginatawag naton time bound, no. Kay kabudlay maghambal in general nga okay, ma-price cap kita on rice, pero anong detalye, no. Pila and for how long is that going to happen, and so on and so forth, before naton makita kung ano gibala ang impact niya. But you know, in as an initial reaction, obviously mga muna nga measures makabulig, no. Pero we also have to look at the impact on businesses, no, kay ang mga negosyo naton syempre ano man na sila, no, may ara man na impact sa ila ang tanan nga ni pagsaka sang goods and services, no. So kung i-cap naton ang revenues naton, dapat i-consider man naton kung anong impact sa ilang cost, no, kumbaga, no. Manubo ba lang ilang kita, no, or basi lugi na sila, no. So kung lugi na mga negosyo naton, masarado na sila, therefore mas gadugang pagid sa pangabudlay sang aton ekonomiya, no, kung amo na matabo. So offhand okay siya, no, they're looking at it, but kinanglantang detalye, no, para ma-analisar naton kung ano gid bala ang suma total niya nga impact, no, sa aton ekonomiya. Okay. With this, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Mr. Boni Ladrido, sir, thank you gid sa imo kag mayong aga. Mayong aga. Thank you, Bombo Dani. Okay, dere abit, no, si Mr. Boni Ladrido, ang Executive Director sa Institute for Contemporary Economics. Hindi lang tanan ipasa sa mga
ordinaryo sini nga mga pumuluyo sa mga consumers, sa mga households or sa mga pamilya kay ti kon magsaka tanan nga mga balaklon, mga serbisyo ang agunto sinaya mga consumer mo. Ina kon wais ang himuon nga mga inisyatibo ang aton sini nga gobyerno para nga mapahagan-hagan ang impact sina sa mga pumuluyo. Ti ang proposal sini diri sang pila ka mga ekonomista di sa aton sini nga syudad, no, sa Institute of Contemporary Economics, ti hindi lang nga tanan ipasa sa mga pumuluyo. Dapat ang iban i-absorb man sa aton sini nga gobyerno. No? I-absorb man sa aton sini nga gobyerno. Yes, buhin kita sang taxes sa aton sini nga mga households or sa aton sini abi nga mga consumers, sa aton sini nga mga pumuluyo, no? Para nga may balanse ang ining pagsaka sang presyo sang gatong nga maga-drive man sa pagsaka sang iban sini nga mga balaklon and mga services. Ti pwede kita dara cut kung magbuhin ginman kita sang value added tax, no, sa mga produkto, pero hindi sang tanan sini nga mga produkto and mga services mabuhin kita sang VAT, no, tibuhin kita sang VAT number 1 sa mga categories diri nga gin cite sang mga ekonomista diri ti ang sa fuel and fuel for public transport and agriculture, no? Hindi sa tanan kay ti kun tanan dako gid ang madula, no? Kag hindi man sang tanan naga minas sa mahal sini nga gatong. Ang iban ti maabsorb man niya nila kay bangod ara iya sila sa segment sang aton sini nga populasyon, kumbaga yang ara sila iya sa mas mataas sini nga halintang sang aton sini nga sosyudad, no? Why ni sila gabali sang kun pilang isaka sang gatong kag kun may buhis, but for those nga mga sectors nga ang kada saka sang presyo sang gatong plus tax ti mabatsagan ginila ya sa ila sining buhin, sa ila sining income ti dako ina nga bagay, no? Ti sila ang dapat maka batsyag man sang sining suspension sang value added tax if ever may ara gid man, no? So fuel for public transport and agriculture kay giban wa sini nga mga essentials, kuryente, no? Kag tubig sa aton sini nga water consumption. Another essential pagidriti ang liquefied petroleum gas o kon LPG. Ti ginagamit man na sa pang-adlaw-adlaw sa pagluto sang madamo sini nga mga households, no? Ti ang iban nga way nagagamit ya sa mga LPG, iban may mga induction cooker sila, electric, ti maka avail man sila dra sa sining cut abi sa VAT sa kuryente, and sa mga essential nga mga maintenance medicines. So dira lang the rest ang mga milk tea na ya, ang mga pagkaon na ya sa fast food, sa mga restaurant, no? Iban nga mga produkto nga hindi man sang necessary, no? Mga branded nga mga bag, mga bayo, no? Kag iban pati as is lang ya
no? May VAT gyapon sa ila, but for those yang essential sa pangadlaw-adlaw, kinahanglan gid sa survival sang tawo kag manggaranon or pigado, kinahanglanon inati dira pwede kita makakat, no? Ti kung magkat kita dira, syempre may madula nga buhi sa aton sining nga gobyerno, no? So kay may madula sining buhis, porsyento sang buhis, bot silingon bala sinati mangutang ang gobyerno para itabon sa sinang nadula nga buhis, kay ti gin libre na lang ina sa mga pumuluyo, no? Hindi, not necessarily nga mautang gid nga balikan sang nadula sini nga pundo ang aton sini nga kaban, no? Kung may nabuhin sini nga revenue, ti i-absorb sang gobyerno, pinaagi sa pag kinot man sang gobyerno, no? Buhinan man sang gobyerno ta ang mga non-essential nga mga spending ti na mention dito, no? Anong pwede ibuhin dra sa aton siniya nga mga ginagastuan sa gobyerno, no? Ti ang inang mga non-essential nga mga travel sa mga government officials and employees naton nga ginapunduhan sa gobyerno, no? Mga conferences, no? Hindi man asang tanan ya nga mga komperensya gid, mga lakbay aral na nila, hindi man asang tanan gid mga essential na. Actually, pwede man na sila makasapol via Zoom. Nga hindi nila ya kinahanglan nga mag-book ito sang hotel and panyaga sa buffet, panyapon sa buffet sila. No? Hindi man na kinahanglan, gasto la na ya. Kag ti ina nga gasto ya, hindi na ya personal nila nga gasto, ginakuot na nila ya sa kaban sang gobyerno. No? Di pwede nga mabuhinan ina nga mga kagastuanan, no? Hindi man na mapatay ang mga government employees and officials ta kung hindi kadto in person sa conference kag hindi makakaon sa buffet, no? Pwede man na sila nga maka brainstorming nga diri lang nga hindi na nila kinahanglan nga maggasto gid pa Boracay, or kun diin da nga mga resorts nga ti mahalang gasto nila to no? So dira kinot man ang aton sining nga gobyerno. Among other nga mga activities sa diin pwede sila makakinot, no? In order nga ti ma-absorb ang ining cut sa revenue or buhin sa revenue nga makolekta sa aton sining nga gobyerno, kay may mga pang-suspend kita nga mga collections sang VAT sa mga produkto or sa mga serbisyo nga labing kinahanglanon iya sang aton sining nga mga pumuluyo, sa aton sining nga mga kabumbo. Dapat may sharing sang burden, hindi lang yang tanan ipasa sa ordinaryo sining nga pumuluyo, tapos obligar ang pumuluyo nga magkinot kamo, no? Pero bisan ka kinot kamo, bayad gyapon niya kamo sang buwis, no? Kinot kamo sa inyo sining nga konsumo, pero ti ang buwis niya ti as-is gyapon na. Kay kami diya sa gobyerno ti as-is man niya gyapon amon di nga mga activities, kun may mga conference kami ti didto namon niya held sa layo nga lugar, tapos matiner kami to iya sa hotel, no? Tapos bastante ya kami permi sa da kag ilimnon, may mga
perdaim pa kami, no? Sa amon ya ang hamongaya yawa iga kinot. Oh. Ti ipit permi ang pumuluyo, no? Puga ya permi ang pumuluyo. Ti hindi lang dapat sang pumuluyo ang ginapuga, no? Ang gobyerno dapat ga pamuga man eh. No? Kay hindi man siyempre pwede nga mag-untat ang operasyon sa aton sining nga gobyerno. Ti ang mga essential ya nga operation sa nadra ara man nagyapon ang sweldo sang mga empleyado sang gobyerno at ara man nagyapon ang tanan nga mga benefits nga ginahatag man sa ila sandig sa laiti ara man nagyapon, no? But dapat mangin efficient ang operation sa aton sining nga gobyerno, no? Para nga ang aton man sining nga gobyerno mismo ang institusyon maka contribute man sa pagkinot, no? Sila ang kinot para nga mas mangin mamagan ang panasanon sang ordinaryo ya sining nga mga pumuluyo. Sa isabi da ka opisina, no? Isa ka local government unit, ti ibanda tagkuan gid, no? Tag 20 ang mga consultants. Ti tanan nga mga consultants na dalagko sweldo sina, no? Pero ti hindi man tanan nga mga consultants nagabulig nagakontribute gid, no? Ibanda husto man na mag idag-idag sa haligi. Oh. Pero ginasweldohan, ginagastusan sa gobyerno, no? Ti hindi man kinahanglan gid nga 20 ang mga consultants mo da, 30 mga consultants mo da. Kung sa 30 ka mga consultants na ang 25 ga idag-idag malang sa haligi, way man sa minabulig, 5 malang ya ang nagagana gid ang utok, ti kundi 5 lang ang i-retain. The rest papahuwayo nanay eh. Kitiga kinot gobyerno ta mo. So ay kita sang lugar sa mga tao nga hindi sila mapuslan. Nga sulilduhan lang. Oh. Amo na ang i-consider dapat sang aton sining nga gobyerno. Oh. Kay kun hindi na paghimuon ti way na gani sang may nabulig sa gobyerno, no? Panasanon pa ya sang mga pumuluyo. 11 minutos ang nabilin antes ang las 9 sa aga. Sa aton sining nga pagbalik i-check ta report ni Bombo Krill Milyasa kay sining aga may ara kuno sang isa ka lalaki na sa puan way na sang kaboy diri sa syudad sang Iloilo, diri sa may city proper area. Balikan ta na pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat maibaluan mo. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads.
Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 12 to 18, 2026. Rats Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at Plaza sa Abril 18, Sabado, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan kag kortina sa aga tubtubabon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig man ang maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kung ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature? Mahimo ka nga makakinot sang tubtob at 300 pesos kada bulan? I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate nakabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalabigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sang mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu.
Sa sini nga paagi, mangindiri-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho, kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masila. Oras Philippines Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 saga. Pabalik tari sa Bombo Hanay Big Time. Standby sa kay Bombo Krill Milyesa, i-check nato ni karon ang report no anong natabo sa sining isa ka individual nga nasapuan nga way na kuno sang kaboy sinig lamang aga diri sa may Iloilo City proper area. Bata ante sina sa aton sining mga kabombo, sa aton sining mga promo participants. Atensyon ha kay subong nga aga mayara kita sang winner. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Yari nga itong sining first daily draw winner. Subong adlaw sang Lunes, Abril 13, 2026. Winner naton daily draw winner. Ang iya sining premyo, 1,000 pesos nga cash prize plus gift pack nga balor 1,000 pesos man. Ang gift pack nga ini ginalakipan sang isa ka balde nga orokan. Kag ang ina nga balde nga orokan may sulod nga 3 ka pack sang kumiya bihon kag palabok. Ang pula amo na ang bihon, ang yellow ang iya sining pakete amo na ang palabok. May isa pagid ka box sang MX3 coffee nga may napulo ka mga sachets kag 2 ka box sang Remzinc vitamins nga may total of 120 tablets. Winner nato nagamit sang proof of purchase nga R. Florete coupon. 66 years old, taga San Lorenzo Village, Barangay Lubok, Lapos, Iloilo City. Congratulations gid sa aton sining nga winner, Josito Cordero. Josito Cordero, sa liwat Josito Cordero sang San Lorenzo Village, Lubok, Lapos, Iloilo City. Nagamit sang R. Florete coupon, ikaw ang mapalaron sining nga first daily draw winner. Congratulations gid sa imo. May ara ikaw sang 24 oras sa Josito Cordero para nga mag-claim ang imong sining nga premyo diri sa Bombo Radio. Pero nga ang padugayan mo paniman subong mismo i-claim na diri kay nagahulat na lang sa imo diri sa Bombo Radio ang imo nga premyo. Magdala ka lang sa imo nga 2 ka mga valid IDs, dapat ina ang naka-photocopy na. Sa liwat, Josito Cordero sang San Lorenzo Village, Lubok, Lapos, Iloilo City. Congratulations gid sa imo. 4 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 saga. Karon sa hapon orti subong ning adlaw sang Lunes, no, Lunes kita subong. May ara sang Lunisan or amo ni ang schedule sang market day para sa aton sining nga mga ambulant vendors diri sa syudad sang Iloilo. No, ang schedule sang Lunisan diri ini sa may Iloilo Central Public Market, no? So ang Lunisan amo ning term sang city government sa mga inadlaw ni nga may ara sang market day, no? Kay Lunes diri sa Iloilo Central Public Market, Lunisan siya Bombo Chris. No, buwas nga adlaw sang Martes ti Martisan naman. Ang Martisan niya sa Iloilo Terminal Public Market. Sa Haro Big Public Market may Huibisan, no? Kay Huibis pero maumpisa ni Miyerkules ang udto, no? Tani may Miyerkulesan man, galing why Huibisan. Miyerkules ang udto hasta Huibis ang aga. Sa Mandurriao Public Market amo na ang Biyernisan, kay Biyernes man siya maumpisa. Sa La Paz Sabaduhan siya, kay ti Sabado ang schedule dra. Kag sa Arevalo Dominguhan, kay Dominggo ila sining nga schedule. So subong Lunes may Lunisan sa Iloilo Central Public Market. Maumpisa ni karon Lasay sa gabi, Tubtob,
Buwas, Martes, las 5 saga. So ang area nila dra sa Iloilo Central Public Market sa aton sini nga mga kabombo along dira sa Aldeguer Street, no? Ti dra sa Aldeguer nga side sang Iloilo Central Public Market, ti may ara sinadra sang pwesto sa atubang sang Iloilo Central Market dra sa may Aldeguer Street nga side nga pwede makaplastar ang aton sini nga mga bolantero, no? Ti kilid karsada may ara sang space dra nga sa diin makaplastar ang aton sini nga market vendors. Ginhimo na ini sang syudad sang Iloilo nga daily ang market days in order nga makater ang aton sini nga mga ambulant vendors diri sa syudad sang Iloilo, pero ti ina sila mga halin iya sa probinsya sang Iloilo, no? Nga dito halin ang ila sini nga mga produkto pero ti diri sila naga-market kay ti ari diri ang ila sini nga market mo sa aton sini nga mga kabombo, no? Diri sila naga-market kay ti ari diri ang ila sini nga mga buyers. Kay kun why man sila sa mga buyer de kung dito lang mismo sa ila sini nga banwa bastante ng ilang mga produkto nga maubos sa dito nila baligya, hindi naguro bagsak sang ila sini nga mga baligya ining mga vendors diri sa may syudad sang Iloilo, no? And ang ila sini nga presensya while nagahatag sa ila sang livelihood ang pagbaligya diri, naga-benefit man sa aton diri sa syudad sang Iloilo kay nga ati ang aton sini nga mga bumalakal bakalya may choice sila kung makahapit sila dati, makabakal sila sang mas barato sini nga mga baligya kay ti kung ikumparar iya sa iban nga mga vendors diri sa sulod mismo iya sang merkado nga may ara sang mga pwesto sila, ti may renta sila dra, no? Tiyan mo na nga mas mahal na iyang ilaw sini nga baligya da sang sa mga nagaplastar na sa kilid karsada, buklad lang sila sang trapal or anong hapi nila dra kag dra nila ibutang yang ilaw sini nga mga baligya, or kung may mga turot tapangko sila dati plastar nila sa tapangko, why sila sang renta nga ginabayaran ti mas barato yang mabaligya nilang ilaw sini nga mga produkto sa aton sini nga mga kabumbo. And for sure, ang iba ni nga mga vendor siguro sa sulod sa merkado, ang may mga pwesto gid. Damo maniguro sa ila gani nagakumpra dira sa gwa. No? Dira sa gwa. Kay ti mabakal man gyapon sa mga market vendors dira sa sulod. Kay nga ti ang mga bolantero ni present pa lang iya kung gabi. No? Sang ginaalaw pa sila dara nga magbaligya sa may guwa sang Iloilo Terminal Public Market. Subong ginaalaw man gyapon, galing ginalimit na ang ila sini nga inuras kag inadlaw nga magkabaligya dra kung sadto iya ti 7 days a week sila ara dra. This time ya once a week na lang kay ginschedule na sila sa gwa. No? Ti kun why sila dra kun gabi, ti ang mga gapaninda, may mga nagapaninda matuod nga gabi, may nagapaninda man yang adlaw, ti ang nagapaninda nga adlaw sulod merkado sila pamakal eh. Ti may bayar man gyapon ang mga vendors naton sa sulod, no? But since ang
almost permanente na sining nga presensya iya dira sa mga bolantero naton sa gwa sang super ang nagaresulta man sa losses sa mga vendor sa sulod, ti kinahanglan man sini nga proteksyonan sa aton sini nga syudad ang mga vendor siya nga naga bayad sa aton sini nga syudad No, anong pulo siya sa dra karon sang pagkuha nila sang pwesto? Bayad sila dra sang renta kun hindi malang mabaligya ang ila sini nga mga baligya way malang sa bakal sa ila kay ti masulod ka pato ka may ara naman sa agwa, ara man ang mga ambulant vendor sa agwa. No? Ti bisan di ka guro ya kadto nga lugar nga may merkado. Hindi pwede nga i-tolerate ina. No? May SM man niya kag sawaay. Tisang simpo nga hindi panada sang SM ang gatindog sa super. Ti concern naman ang adaan niya sadto sa mga vendors dira sa sulod. Sa may mga pwesto sa nagarenta, ang kakumpetensya nila sining mga ambulant vendors. No? Why pa na yasad to ang SM dati, ginasaway na ang mga ambulant vendors. Ang kinalain lang subong kiti, may ara na yasang nagabarakang da nga SM public market nga masilaw gid sa panulukan sang iban sini nga mga grupo kag mga sektor kag mga individual No? Pero ti ang problema nga may vendor sa sulod nagarenta, nagareklamo kay dihado sila sa mga pwesto sa gwa nga mga ambulant vendors. May SM ya kag sawaay existing ina nga concern. Nga hindi naton pwede pabayaan. Kinahanglan may ara kita sang tikang. No? Bisan hindi man diri sa syudad sang Iloilo. No? Bisan hindi man diri sa syudad sang Iloilo. Bisan diin nga lugar. Ang ginimo sang syudad para nga hindi man niya madihado gid sang dako ang mga legitimate nga mga vendors inang nagabayad iya sang renta, may mga pwesto, so ginlimit ang presensya dra sa mga ambulant vendors. But since ining mga ambulant vendors, hindi man pwede nga tabugon lang, kay palangitanaan man nila ini, diri sila nakakita sang oportunidad sa syudad nga makapangita sang ila sini nga kinawala. No? Hindi man basta nga tabugon lang ini sila, ti kinahanglan man sini nga akomodaron kay anyway, madamo sang mga nagabenepisyo man sa ila sini nga presensya diri. Kung hindi man niya direkta sa city government nga may makolekta sila sinadra nga revenue, no? Ang mga pumuluyo sang syudad nga nagapangmalaklon, lipay yang makabakal sang mas barato kag mas priska sini yang mga ulutanon or mga prutas da. And sana sining tana mismo ang mga manugbaligya sa sulod, ang may mga legitimate sini nga mga pwesto, dira man na nagapangumpra sang ila sini nga ginabaligya to sa sulod. No? Biyahe pa ya sila pa Alimudjan to, pa Leon to, pa Miagaw to, para nga dito mga umpra kun ang mga taga Alimudjan, mga taga Miagaw, mga taga iban sining nga probinsya nga or iban sining nga banwa nga may mga produkto gakadto na diri mismo para nga diri magbaligya.
And hindi lang sang retail, kundi wholesale man ang ila sini nga pagbaligya. No? Nga intended para sa mga negosyante man niya diri sa syudad. Kay nga, kung ikaw lang yabi, konsumidor, mabakal kay iya sang isa ka sako nga okra, isa ka sako nga sibuyas. Oh. Pila man na ng baklon mo ang kinahanglanon mo malang sa sina nga adlaw or sina nga gabi or panigana mo bilog sini nga simana nga konsumo. No. So hindi na yasang intended para lang sa mga tag-isa-isa nga mga consumers, kundi sa mga retailers man. Mga retailers, inang gakumpra dira, kag ginabaligya man ang ilang mga ginakumpra, gina-retail nila, and ang mga food establishment, no? Ang mga naga-karinderya, mga naga-restaurante, dira man na sila naga-pangumpra sang ilaw sini nga mga supplies. No? So may ara sang maayo nga relationship. No? May mutual benefits ang mga bolantero, ang iban ring nga mga negosyante, ang mga consumers. No? But may mga punto nga naga-clash sila, especially ang mga bolantero kag ang mga legitimate yang mga market vendors. No? So para nga hindi matamaan ang mga ara sa sulod sa presensya sa mga ara sa gwa, ginlimit ang ilang sini nga presensya. Pero wala man gin totally dula sila. Nga gintabog sila, nga ginpahalin sila. No? Ginpahalin lang sila dira kay ang gin-implement ka sistema diri sa syudad sa Iloilo in order to protect sa mga legitimate vendors while gina-accommodate man gyapon ang mga ambulant vendors. Ti amo ni may Lunisan, may Martisan, may Huwebisan, may Biyernisan, may Sabaduhan, may Domingguhan. No? Ginbuksan ang iban sini nga mga merkado para sa ila. Pwede na sila sa Central, hindi lang sila sa Super. Pwede na sila sa Central, pwede na sila sa La Paz, pwede na sila sa Harop, pwede na sila sa Mandurriao. Pwede na sila sa Aribalo. Kung may merkado lang to sa Mulo, why not? Oh. Tiara man gyapon sila. Mabaklan man gyapon sila da. Makabaligya man gyapon sila da. Amo na nakita yang solusyon sang syudad. No? For those yang mga nagakontra, tiambot kung anong ila iya sini nga mga proposals. Gusto tama na mabatian, gusto tama na makita anong ila sini nga proposal. Kung may mas mayo iya sila nga ideya, sang sa sining gila plastar karon yang sistema sang city government nga schedulean ang mga bolantero sa mga market day sa lain-lain sini nga mga merkado kung hindi sila sang conformity anong mas mayo abi diri kung may mas mayo pa sini nga proposal anong mas mayo diri. No? Pwede taman na pamatian. Ano nga solusyon? Magluwas abi sa pagbutang ya sa iladra permanente sa may Iloilo Terminal Public Market or sa pagdemolish sa SM. Ang iba niya guro gusto nila yang dapat i-demolish ng SM kag ibalik to sa daan to nga dilapidated to nga merkado kag paplastaralan da iya liwat ang mga bolantiro-bolantira. No? Balik tayo sa Stone Age. O, kung hindi sila sang kumporme sa amo sini nga development, ano abi nga development na gusto nila da? No? Ano patindugan magluwas nga may ara sang
Iloilo Terminal Public Market. May area gidara sa luyo niya nga hawanan kag dira ya ibutang ang mga bolantero kag himuon ta sini nga bolantero market. Para nga dira lang ya tanan maplastar ang mga bolantero. Yes. Halin sang una ang Iloilo Terminal Public Market. Bagsakan. No? Amo nang iya sini nga purpose da, bagsakan sa mga produkto halin sa probinsya. Kiti sadto ya halos tanan sini nga mga jeep gadritso pada mo. But why man kita nagpabilin sa amo na? No? Nag-develop man ang syudad. Nagbalago ang mga ruta diri sa syudad. Kag ang set up sang Iloilo Terminal Public Market nga sadto anay bagsakan gid. No? Ti subong lain na with this development. No? Kay ti kung ay ang rehabilitation sa merkado nga ginsudlan sang syudad with a private partner, ti sa ano abi sini nga pamaagi nga ma-improve nato ang aton sini nga merkado, ma-redevelop nato ang aton sini nga merkado. Madula naton ang danaw, ang nagatululo sini nga mga atok, ang mga kuring kag ilaga nga naganilagsanay. No? Kay definitely hindi kita pwede makapabilin sa amo sinang estado nga aton sini nga Iloilo Terminal Public Market. No? Galing kay ti ang trend niya sa administration niya, ti amo ning ila nakita nga pamagi to redevelop sa merkado, ma-private partner sila sa SM. And ang SM mapatindog sang mall dira, but patindugan man sang public market nga maka-accommodate gyapon sa mga tenants sa daan sini nga market. No? Basi ti amo ni ang sala sang aton sini nga syudad nga basi tani siguro gin butangan pagidra sang espasyo in order nga accommodate ang aton sini nga mga bolantero. Ti galing ano nang punto sina karon kay may mga pwesto sa sulod, may pwesto pagid sagwa para sa mga bolantero. Ang sa sulod to ya tinagabayad sang renta, ang sagwa ya mapalibre lang. Or pwede man guro sukton ino. No? Sukton man sila. Or kung ano sini nga sistema. Kay kung kinahanglan ang merkado i-redevelop, kag ina magakinahanglan sang pundo gasto para sa syudad, di pwede man nga pangutangan naton ina. No? Pwede man nga ginpapunduhan naton ina. Galing kiti kung nangutang naman ang syudad sang ipatindog sa merkado, dati wangal naman no? Ara naman utang naman ang syudad, kiti way man sang ipatindog. No? Way man sang ipatindog nga iya. May mga gin pa-redevelop nga gingastuan sang syudad, inutangan man. No? Ti kung inutangan pagin siguro ang Central kag ang Super, ambot lang. But since may ara iya sang natap nga private partner, ang SM Prime, tinatigayon nga wala gasto ang syudad, amo lang na nga may
pabor man sa private partner. No? Kaya man ti si SM niya, hindi man siya sang pilantropo, negosyante ya ini. Ang bulig niya, hindi malaya nga bulig 100% nga kaluoy niya lang. Ti bulig sa iya sa pamagi nga may balik man sa iya. Ti amo na nga nagkapwesto sa iya sang bag-o niya nga molda. Sa duwagid ka lugar, sa sentral kag sa super. No? Ti kun hindi abi sang amo sina sa ano abi kun tani nga pamagi nga napa-improve naton ang sentral kag ang super. No? Utang. Papunduhan tani siguro kay Kung Jami, no? Kay anyway, ti ang Mandurriao Public Market, si Congresswoman Jamjam Barundaman ang nakapangita sang paagi nga napunduhan inadara. Galing ambot lang kung ginpaagi man isa kay Kung ang development sang sentral kag sang super, ambot kung ano yang kinalain niya ihan sinisang sa Mandurriao Public Market. No? Kaya ang Mandurriao Public Market na subong ginpanikasugan sa aton sini nga Lone District Representative nga magtindog, ti nakatindog man matuod pero ti anong plastada sina karon kay kulang-kulang ina. No? Kulang-kulang man na ang Mandurriao Public Market. Or kung hindi man sang SM ang partner, may iban abi sini nga private partner. No? Kung sino man ang mapili dra sang private partner, ti pwede man guro nga ang nangin resulta niya ang pareho man sang iya sang SM gyapon nga set up subong lain lang ang private partner. No? Or pwede man nga base kag ang nangingwa niya partnership sang syudad sadto kag sang Double Dragon sa development sang aton sini nga wharf sa Parula. Oh. Damo sa mga posible nga natabo. But since ang natigayon niya, ti redevelopment through public-private partnership, sang SM, kag sang city government, ti ara ang merkado, bag-o. No? Whether or not kumbinsido ka sa iya sini nga disenyo, bati, nagamit man sang publiko. May ara man sang pwesto ang aton sini nga mga vendors, no? Galing ti dira naman sa pwesto galing sa aton sini nga mga vendors, daw amo na gid lang yang the best nga mahatag sang SM da kag sang syudada. Ang sizes ang ila sini nga mga stalls nga daw stable sang kabayo, lapad pagani ang tangkal sang baboy sang kilala ko to bumukri sa plastado sinadra. No? Pero ti mayara sila sang pwesto. May pwesto, bag-o, kung magin-oti, basi pwede taman maapilar sa administrasyon nga paburubog na wuna. Ang aton sini nga mga merkado. No? Especially subong nga tuman kainit sang aton niya sini nga panahon. No? Pero ti ara, nagatindog, nakita naton, and ara ang mga tenants.
No? Kung may ara ya sa mga tenants sa daan nga merkado nga nag-decide nga hindi na magbalik. May ara ya sang ara man yapon dira. An may mga nagdugang man. Kag ang mga bolantero ara man yapon. Nagbag-o lang ang ilaw sa nga sistema nga hindi na iya sila permanente dira nga dira lang mapwesto sa isa lang ka merkado just like sadto. No? Halin sadto pa niya nga tinabugay sina dira sa ila mo. Why pa niya nagtindog ang SM Public Market? No? Tinabugay na daya sadto sa mga vendors. Until now, amo man gyapon. But in order nga maplastar, yung ginimo sang syudad, nag-schedule sa mga inadlaw, sa lain-lain sila nga mga merkado, wherein ang aton sila nga mga bolantero magkabaligya. So, hindi iya mahambal nga pinabayaan sila or tinabog sila. No? Kay ti ang iba niya, gahambal nga tinabog mo. Kag paghambal nga tinabog, daw amo na ng katapusan sang kalibutan. Daw tinakluban na sila sang langit kag sang duta. No? Kay tinabog sila dira sa super, pinigos na sila. Kay tinabog sila dira sa super, pinangulang ila sini nga mga baligya, pinang-confiscate ang ila sini nga mga baligya. Pasista na ang gobyerno. Tiway nila gin kumpletong istorya. Oh. Gindumilian sila dra, ginbawalan na sila dra. Pero gintagaan sila sang lugar nga magkabaligya naman sa iban sini nga mga merkado. No? Makalibot sila, ti bolantero man bala sila. Kung gusto nila magpabilin sa isa ka lugar lang, kundi tani, daw damo pa da sang ligwa sa mga pwestuhan da sa super, pwede man sila makarinta da. Oh. Kung ang ginaalaw lang dara subong, mga residente sang syudad, basi pwede man na nga ma-appeal sa syudad, mapa-reconsider ang ina nga pulisa. Kung ma-accommodate pagin naton, sang maayo ang aton sini nga mga bolantero. Nga hindi yan nila sini mabahambal nga pinabayaan sila or nga tinabog sila. No? Kaysa pagkamatuod lang niya, tiway man sila gintabog. Oh. Why sila gintabog, persing nga gintabog, nga why niya ginpabalik Ginpahalin sila dra, ginlimitahan ang ila sila dra nga presensya in order nga ma-protect man niya ang interes sa mga vendor sa sulod. Pero, gintagaan pagin sila sang lugar sa iban sini nga mga merkado sang syudad, nga makabulante man sila. Kung gakabalaka sila nga makaisa lang sila makabaligya dira sa super kay ti isa man ang kadlaw schedule sa ilada. No? Ti gusto nila nga 7 days a week sila nga makabaligya, ti libot sila sa mga merkado sa syudad kay kada adlaw may schedule sila da. No? Ti paano nga gintabog sila? Ginlimit sila sa isa ka lugar ang ilang nga presensya, pero gin-accommodate naman sila sa iban pagin sini nga mga lugar nga adra lang sa super may mabakal sa ilahaw. Sa Lapas, way isang may mabakal to. Sa Arevalo, way isang may mabakal to. Sa Mandurria, wala sang mabakal to. Sa Central, wala sang mabakal de. Sa super lang yan natultulan nga merkado sang mga tawo. Ti sa subong siguro, basi may ara sang mamag-oda
No, kay naandan ang super nga dra lang, pero hindi man iya sang silingon nga kay naandan nga dra na lang tanan mintras tanto. Again, bag-o man ta mo. No. May mga bag-o sa aton niya sini nga pag ginawi. Oh. Pareho na sad ti ang mga tao, why man kakadto da sa super kung gusto nila sa magkaon sa restaurant or gusto nila nga makapangapi sa malamig sini nga lugar. Kag kun ano pa da. Kiti why man daya sadto sang mall diri sa Central, ti why man da sadto. Ti subong ginakadtuan na sang tawo kay ti may ara na mo. Ang mga market vendor sa tuti, lagsanay sila sa mga kuring kag mga ilaga, sang way pa na rehabilitate ang super kag ang Central. Kung gaulan, tuluan sila, kung ga Danau, ti lusong man sila sa Danau da, sa maligna sini nga salog. Ti subong hindi taman mahambal nga perpekto ang ila sinadara nga pwesto sa rehabilitated nga public market, pero ti layo na yang ila sina nga estado dara kung ikumparar sa sadto Oh, galing sa Central ti pag ulan to nagligad bumukris, pinusukan man sila da sang drainage pipe to nga naglupog, pero ti amo malang to. Oh. Daway naman na sundan. Ti daway naman abi naka ulan liwat nga madamol mo. Oh. Ang taon tanang galing sa tingulan naman. Pero i-consider man dason sa aton sini nga city government, ining aton sini nga mga bolontero kay ti nakita naton subong nagligad to sa may area sang Lapas, no? Maluroligwa man ang espasyo nga gin hatag dra sa aton sini nga mga bolontero sa may area sang Lapas Public Market. No, dira sa Lapas Public Market daw dira sila pwesto ayon sa may bahin sang Rizal, no, daw sa may Rizal sila dira Bumukris. Rizal Street sa may Lapas. Ti ang mga bolontero to ga buklad lang sang hapin sa simento kag dira plastar man sang ila sini nga mga baligya. Pwede mapanami pagid sa aton sini nga syudad ang ila sini nga accommodation sa aton sini nga mga bolontero. Nga hindi ya maglumpiga sa salog. Oh. Kay total i-institutionalize na malang naton ang ining market days sa aton sini nga mga merkado to accommodate sa aton sini nga mga bolontero. Why not iplastar na lang naton sila dira sang maayo? No? Pwede man guro ang syudad maka-provide dira sang mga stalls or mga tapangko, no, bisan mga luro lamisa lang dira nila i-plastar ang ila sini nga mga produkto nga hindi ya sa salog lang, sa simento lang. No? Kiti may concern man kita sa sanitation sina dira. Sang ginabaligya nila sini nga mga utan nga dira lang ya sa salog. No, tiway nga daan tayo kabalo kung sino naga-agi-agi dira kag kundi nagalabay ang mga naga-agi dira sa sidewalk. No. Ti plastar taman sang mayo nga may mga tapangko sila da. Nga dira nila itungtong ang ila sini nga mga produkto, hindi nga sa salog lang ya. Para nga daw plastado man bala sila. And hindi lang sina, no? Ti
Maayo lang subong niya kay tingadlaw ay isang ulan. Kung magtingulan, siyempre maulanan sila da. Oh. Maulanan sila da. May pasilungan sila kung magulan. May atop sila dira kung magulan. Kay kung way sila sang atop dira, pwede gid nga makabutang dira ang aton sini nga syudad sa mga makeshift lang yang mga roofing. No? Kung bitayan Manila sang trapal na dira sa may uluhan sa mga vendors nga hindi sila mabasa kung mag-ulan, and at the same time ang mga nagabakal hindi man basa. Oh, namiuntang pag-akomodar sa aton sini nga mga market vendors dira. No, daw damo sa mga tent si Congressman Jojo ang iban guro pwede niya na mabutang. Mga uswag nga mga tent ni Kung Jojo, no, pwede niya na madunitan ang mga merkado ta kay total mga Ilonggo man ni ang mga bolantero da, no. Sakop pa ni sila sang uswag Ilonggo. Oh, donate abi da si Kung Jojo sang mga trapal da or anong mabutang nga pwede nga mangin makeshift lang yang roofing nga i-plaster lang ya kun market day, kun bulante day dira, kun martisan, kun sabaduhan, himuso naman niya galing kun tapos na eh. Oh. Para nga daw gin-accommodate kid balaya sa aton sini nga syudad kagin amo magid ya sang mayo, no? Hindi nga pinahalin sa super tapos pinalumpiga sa sentral, pinalumpiga lang sa lapas. No, ipakita taman nga ang aton yang nga pag talupangod sini sa mga bolantero naton, sa mga ambulant vendors naton, hindi lang ya kay bangod gin-criticize ang syudad sang pinahalin ang mga vendors sa super. No? I-plastar taman nga daw amugin man ibalang plano sa aton sini nga syudad para sa ila. No, tagaan sila sang lugar sa iban sini nga mga merkado, dapat i-plastar man sila dira sa mga merkado nga ina, hindi nga i-announce lang yang sa Sabado sa lapas kamo tapos lumpiga lang kamo to Oh. Sa Biyernes sa Mandurriao kita dira sa may Oñati de Leon Street nga hilira, lumpiga lang kamo da, no? Kung magulan ti mansig lang kamo da, no? Kay tigwa niya pinabayaan gid kung mag-amo sina, no? Gintagaan lang niya sila sang syudad sang lumpigaan tapos waay na. Dapat ipakita man sang syudad nga hindi lang iya sang for compliance lang kay pinahalin mo to sa super, no? Gintagaan mo lugar sa iban nga mga merkado, tapos way na. No, daw inang maayo ka man lang nga host. No, pareho na kung may balay ka, may kilala ka sini nga na alang-alangan sa iya sini nga biyahe ti way sang iban sini nga paligaran sang gabi ti gin-accommodate mo man, no? May ligwa man sa inyo ti siyempre kung maayo ka nga host kay bisita mo na alang-alangan, gaan mo man siya sang banig, kutsunda or kung may bakante nga kwarto sa inyo sini nga baliti dito mo sa patulugon, gaan mo ulunan, gaan mo habol. No, kung may muskutiro, tibitayan mo muskutiro. Oh. Hindi nga binaton mo matuod sa imo sini nga balay pero way mo gani gin pasulod, no? Dira ka lang sa gwa, no? Bahala ka na da kung maano ka da, no? Basta nga gin baton ta ka di sa balay ko, no? Tiyang isaya ka maayo nga host, gina-provide niya na, no? Pati pagbugtaw na kung malakat na sila at mabiyahe, pagkapihan mo pa na or papamahawon mo pa na, no? Ang mga maayo pag nga host, hindi niya pa na pagpalakton hasta nga hindi makapamahaw. Oh. Iban pa balunan pa na,
Basi gutumon ka na sa dalan, ti ari kuyam-kuyamada ho. No? Lain na yang naging baton mo tuon, pero ti balak na da, kung maano ka da, basta ari ka di. O ti dapat ang aton sini nga syudad, mangin maayo nga host sa aton sini nga mga bolontero. No? Sa aton sini nga mga ambulant vendors. Hindi nga gin-accommodate ta matuod sila diri. Tapos pinabayaan taman. No, nga mato-mato na nakabuda, bahala na kabuda, basta ari ka mo diri sa syudad, why namon ka mo din tabog sa syudad. No? I-take naton ang responsibility sa ila, hindi nga mahambal to yung iban nga hindi namon na iya sila responsibilidad, no? Responsibilidad kay ti ari sila diri mo. So ipakita sang Iloilo City government, no? Especially nga babae nga aton sini nga mayor, Iloy ang aton sini nga mayor, ipakita niya man ang pagkailoy niya sa pagkailoy sang syudad sa sining mga estranghero diri sa aton sini nga syudad, ang aton sini nga mga ambulant vendors, no? Para maplastar sila sang maayo. 13 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Iban sini karon nga mga balita, no bantayin siguro sa iban na naton sini nga mga news and public affairs programs. Balik-balikan tanay balaang ining aton sini nga diskusyon kay naparti sa kung anong pwede nga mahimo sang national government, no? Sa relief para sa mga pumuluyo nga daw permi na lang iya kada may ara sang krisis, may saka sa presyo sang gatong, saka sa presyo sa mga balaklon, mga serbisyo, ipabakintol na lang iya tanan sa mga pumuluyo ti according sa Institute for Contemporary Economics, no? Dapat ang gobyerno maabagaman sang iban sini para nga hindi mapasa direkta sa mga pumuluyo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ti diri naman dayon masulod ang ining natiman-an ta nga hindi gusto ang iban nga mag-suspend sang buwis kay makulang ang income sang gobyerno, no? Kung buhinan ang taxes, makulang ang income sang gobyerno. Pero ti Ario, no? Ang madula lang yang nga buhis ang ginaisip. Pero ang bilyones nga nadula halin sa taxpayers money kay kinawat sa mga politiko, uya ginaisip, no? Trilyon gani ang ginahambal nga kinawat mo, no? Trilyon ka pesos ti way nila ginaisip, no? Pero ikaw yang nga pumuluyo kung alang-alangon ka lang bayad sa imo sini nga buwis, hindi ka bayad sa imo sini nga buwis, imo sini nga propiedad, pwede yang nga i-foreclose ang gobyerno mo, kuwaon sa gobyerno sa imo, kiti mo nang ibayad mo sa buwis mo nga way mabayaran, no? Kiti inalang-alang ka way kid ka bayad, hindi man mo man gusto yang hindi tani makabayad, galing kiti way ka sang inugbayad mo, no? Pero pugaon kay diya sang gobyerno to the point nga kung way ka naging sang duga da, no? Propiedad mo na ya ang kuwaon mismo sang gobyerno sa imo, no? Ma-delay ka lang bayad tax mo dati, ang imo nga balayran sa tax sampawan pa na sang penalty, no? Pero kung gobyerno yang mga wat sa aton sini nga mga kabumbuti sa subong sa flood control skandalo, trilyon ka pesos ang nadulati. Do pila pa man lang ang napriso, no? Kag hindi niabot silingon nga napriso na mamalayra na sila kay nga pareho sa mga corruption skandal sa nagligad, no? Mapriso sila subong pero ti pagka buwas maglain ang kambyo sang klima, guwa man sila, absulto man sila, no?
Meanwhile, ang nadulay at iway gid nakabalik sa kabansang aton sining nga gobyerno. Muna bala nga ang mga pumuluyo ginapuga sa mga balayran, ginapuga sa mga buwis. Ang gobyerno hindi pa na magpayo mo. Pero lantawa balang mga makawat da, no? Dugay-dugay madusngal ng bibig sang mga opisyal sang aton sining nga simbahan ka panawagan sang restitusyon. Ay sos ang iba niya. Damol gid kuya, no? Si Bishop manawagan sa mga politiko nga nangawat sa flood control nga ibalik nyong inyo sini nga kinawatan, no? So tapos misaya si kung iya mapapicture pa kay Bishop mo. Din kada. Oh, din kada mo Chris. Oh. Si Father sus daw matalabog ang ngipon ni Father ka pagot ka kundina sa mga makawat. Sa mga politiko, no? Sa ginpanghimo nila sa flood control scandal, hambalan sila nga ibalik ninyo ang inyo sini nga kinawatan. So tapos misaya, sikong pa-picture pa kay father mo. Diin kada. 8 minutos ang nabilin antes ang Las Jes Saga. Iban karon nga mga balita sa liwat bantayan sa Bombohanay sa udto. Magasunod ang aton sini nga mga matahom nga mga drama, ang mga misteryosang kabuhi once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Don Itigalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!